Diyan ang Bombo Radio Coronadal. Naka-full alert status sa ngayon ang mga otoridad sa buong lalawigan ng North Cotabato matapos ang nangyaring bus bombing na ikinasugat ng 7 mga individual, kabilang na ang isang 5 taong gulang na sanggol sa National Highway, Barangay Upper San Mateo, Aliusan, North Cotabato. Kinumpirma sa Bombo Radio Coronadal ni Police Executive Master Sergeant Randy Hampak, Information Officer ng Aliusan PNP, na nangyari ang pagsabog sa isang unit ng Mindanao Star na may body number 15511 alas 8:15 kaninang umaga. Kinilala ang mga biktima na sina Haron Sulaiman Jr., 5 taong gulang na residente ng Kidapawan City, Yushra Sulaiman, 3 taong gulang, at Benjamin Sulaiman, 5 taong gulang na kapwa taga Dato Udinsinso at Maguindanao, isang Rodolfo Castillo, 67 anyos na residente ng Toril, Davao City, Lester Alcani Bautista, 17 anyos na residente naman ng poblasyon Pikit, Cotabato, at isang Haron Sulaiman Sr. na taga Kidapawan City. Kabilang rin ang isang Masid Benjamin na taga Dato Udinsinso at Maguindanao. Nagmula umano sa lungsod ng Davao ang nabanggit na bus patungong Cotabato City, kung saan inilagay ang IED sa likurang upuan, kaya't sa lakas ng impact ay nabasag at halos durog ang mga salamin sa likurang bahagi nito. Sa ngayon ay inaalam pa kung anong uri ng IED ang ginamit at kung sino ang responsable nito, habang hindi pa passable ang National Highway dahil na rin sa kinordon ito ng mga otoridad habang nagsagawa ng rerouting upang di maantala ang mga motorista. Siya po ang involved itong bus na Mindanao Star. Ngayon, conduct pa rin ang investigation. Dumating na rin po dito yung taga-Soko, may EOD at saka yung composite rin ng pag-alaman po ngayon na yung mga biktima ay nasa pag-abutan po. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Bing Pilillo ang daya nag-uulat para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Nagpakawala ng more advanced ballistic missile test ang North Korea sa karagatan. Ang suspected launch na ito ay tinuturing na ikalawang weapons test. Wala pang 1 linggo ang nakalilipas at kasunod na rin ng closed-door meeting na isinagawa ng United Nations Security Council. Ayon sa ulat, tumama ito sa may east coast ng Korean Peninsula na nasa labas ng exclusive economic zone ng Japan. Mahigpit naman na minomonitor ngayon ng South Korea military ang sitwasyon at nakikipag-ugnayan na rin sa Amerika. Nitong araw nga ng Lunes, naglabas ng isang joint statement ang US, Japan at iba pang Security Council members na kumukondina sa hypersonic launch ng North Korea noong nakalipas na linggo at tinawag na malinaw na paglabag ito sa tinatawag nilang multiple resolutions. Ang panibagong serye ng ballistic missile launch ay nagpapakitaan niya ng determinasyon ng North Korea na pagpapalawig pa ng kanilang unlawful weapons capabilities. Ang naturang hakbang din ay nagpapakita ng significant threat sa stability ng rehiyon. Bombo Sports News. Tulang nawawala na po ng pasensya itong Philippine Sports Commission sa patuloy na bangayan ng Philippine Track and Field Association of the Philippines o itong PATAFA, itong Paul Bolter na si EJ Obiena at Philippine Olympic Committee. Dahil dito pinagsabihan na ni PSC Chairman Boots Ramirez ang mga ito na magsitahimik muna at pairalin ang pagpapakumbaba. Kung maalala, nauna na nga nabigo si Ramirez na mag-referee makaraang tinanggihan po ni Obiena na idaan sa Philippine Dispute Resolution Center ang issue o mediation. Ang muling pakikialam ni Ramirez sa gusot ay matapos nakampihan naman ng Malacanang si Obiena sa away nito kay PATAFA President Philip Huico at binantaan pa nakakasuhan. Naniniwala naman si Chairman Ramirez na ang iskandalo ay may kaugnayan lamang sa simpleng liquidation compliance. Kung maalala, nabulabog din itong Philippine Sports sa kontrobersiya dahil maging ang iba pang national athletes ay nagkampihan na rin. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Patuloy na umanong nagpapagaling ang dating sexy actress na si Ina Raimundo. Asawa nitong si Brian Portonac at 5 anak matapos magpositibo sa COVID-19. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi nito ang video ng kanyang bunsong anak na si Minka na tumutugtog pa ng piano matapos makarecover si COVID-19. Anya siya raw ang huling dinapuan ng COVID sa kanilang pamilya. Hiniling naman nito sa lahat na maging kalmado dahil kanyang mga anak ay nagkasakit lamang ng 2 araw. Maliban kay Ina, kabilang pa sa mga celebrities na tinamaan ng nakamamatay na virus ay sina Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, Miss Globe 2021 Maureen Montaigne at si Candy Pangilinan. Samantala, sa kabila naman ng COVID-19 pandemic, Dinagyang Festival 2022 Digital tuloy ngayong buwan na ito. May chika pa dyan ang Star FM Iloilo. Tuloy na tuloy pa rin ang Dinagyang Festival 2022 na may temang Padayon Iloilo, upod kay Senyor Santo Niño o sa Filipino, Patuloy Iloilo kasama si Senyor Santo Niño. Ito'y magaganap sa araw ng Linggo, ika-23 ng Enero taong 2022. Kagaya noong nakalipas sa taon dahil sa pandemya, ito'y mapapanood lamang sa iba't ibang social media platforms at ito ay pre-tape. Sasalihan ito ng 7 mga tribo na kumakatawan sa 7 distrito ng lungsod ng Iloilo at 7 mga moral values na kung saan kilala ang mga Ilonggo. Ito ay ang mga sumusunod: pagsinadya o celebration, pag-abliganay o nurturing, paghigugma, love, pagpahanggot o growth and development, paghinirupay o closeness at pag-intindihanay o understanding. Sa isinagawang digital press conference ng Iloilo Dinagyang 2022 ngayong hapon, itong pahayag ni Professor Eric de Vinagracia, ang Dinagyang Tribes Competition Director. So despite the limitation, and despite the fact that this is new, bago siya because for the first time, na-perform live ang atong mga artists, and while they are performing live, ang mga camera crews nila, nag-shoot man sila live, wala sa stop and go. Paano na nila i-capture ang something live? Ang muna atong makita sa January 23. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Tay nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ang isang US dollar katumbas ng 51 pesos 34 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos 58 centavos, ang Singaporean dollar ay 37 pesos 86 centavos, ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 67 centavos, habang ang euro ay 58 pesos at 16 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong markasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Sa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Sa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos sa rakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Wasser Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag ng paratuntunan, zona libre. Karon niya daw sang Martes, Pesa 11, sa bahin sa bulan sang Enero tuig 2022. Sa ato sa rin pagpalagad sa aton nga paglob sa karon nga gabi may kopod na ang iya sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pinakamadalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalagwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aopdan man sang bugos sa persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin Bombo Correspondent sa Bombo Volunteers na maghatagman sa pinakamadalagwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagranaba sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan na pagtamiyota sa ato sa ring nga makota na mataga Pramati Tabroad, mga pinanggata nga menegrense kag mawakolonon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na kag mati sa aton pinagi sa Facebook, no, kag sa YouTube. Ang mga paratuntunan niya makabanan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ngayon sa makitaan kag mabatian sa YouTube. At syempre ti araman, no, pagpapati naton sa inyo sang mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagpalagad sa pang Martes edisyon sang Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Nanong ato labing talupang doon pinakamadalagkuan ta nga babarita sa aton nga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Pinakalaytas nga update naton niya makabra sa pagsugod na sang one-stop shop. Pag-resume, no? Pag-resume sa one-stop shop, registration sa paggawad sa mga permits, business permits, registration, kag renewal. Sabay sa surad niya sa Bacolod, kaya ti isang talikdan sa iyang mga binulan sa nagligad nga tuig. No, nagsugod naman na iya makabanan, no, sa isa ka mall sa may Gatuslao Street, diri sa may syudad sang Bacolod. No, sa may update kita dire karon iya makapod sa kay Bombo Ansindol Surilla. Samtang duga pa sa diri nga mabalita reaksyon sa aton sa nga gobernador, no, sa bagong nagpungko iya makabanan nga Comelec Provincial Supervisor sa probinsya sa Negros Occidental. No, so ti nagbiya na diri makabanan sa aton, no, si anay Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Tira bulos iya makabanan si Attorney Roberto A. Salazar. Diri sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental. May reaksyon man diri makabanan, no, si Governor Bong Lacson, no, sa bag-o nga pa ang nagpungko man niya nga hepe sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Colonel Leo Pamitan. No, sa muna iya makabanan ato sa ring pila ka mga reaksyon karon sa bahin sa gobernador. No,
no, sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang ang ining pagparigan man sa parayon nga vaccination, no, sa syudad ya sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental, no. So ang probinsya tibuas sa iya makabanan, no, magabukas iya para sa mga walk-ins. O naton iya nga mga kauturan nga luyag nga magpabakuna sa subong iya nga tiyempo. Kag of course iya makabanan, no, sa bahin sang ongoing bisan pa nga nalabuotan na ang aton siring nga herd immunity diri sa mabahin sa syudad sa Bacolod, but still padayon ang aton siring nga pagbaton sa mga may gusto nga magbaton sang bakuna. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabanan diri sa aton siring nga pagpalagad, may ara iya makabanan sa reaksyon man kay ina ang isa ka lawyer, no, diri sa baybayin sa syudad sa Bacolod, no, pagi sa Attorney Jumax Ortiz ang sa isyu sa bahin sang sining pag-aresto, pagmando sa aton sining nga presidente nga pag-aresto sang sinuman, no, nga wala na bakunahan, no, pero nagagwa kag nagalagaw, no. So ti siling sang Department of Interior and Local Government kag ginaduso niya diri sa bahin sang tagsa ka local government units nga dapat magpapasar kuno sang mga local ordinance. So ti daw no, daw nagapanghinaw, no, ang national government naton iya makabaranti. Sige ang aton diri iya makabaranti may mga ginatawag mo din ginarespeto naton opinion sa isa kag isa, no, pero ti sa punto kag pahayag sa ato presidente kadakpo na hindi unvaccinated subong ginbag-o naman. Kung mabalaan sila ma-identify sa mga barangay officials nga nagagwa pero hindi vaccinated, no, so pwede lang papulion kuno sila sa ila tagsa ka mga puloy-an, no. So lain pag ko hindi ka vaccinated, no, tapos why ka pa naga-observe sang minimum health protocols, di guro do dako nagit nga violasyon na. Ti advice nato na, no, kay ti sa aton siring national vaccination law, no, nato diri sa babayin sa pungsod Pilipinas, ti ang national vaccination naton o kon ang vaccination against sa COVID-19 ti pila na ka mga mainalamon kag mismo mga lawyer ang nagasiling nga dako ini nga violasyon, no, sa tawhanon sa nga kinamatarong kag mismo na pagkit sa aton sa nga konstitusyon sa Bill of Rights, no, sa diri makabanan nga ti pwede kita iya nga siling nga makakagwa, no, aton iya kinamatarong kag napagkit man sa national vaccination nga ti hindi tayo magpilit sang tawo, no, nga hindi magpabakuna. Kay ti nga ila na palamungol, no, kon ato na palamungol kung minasakit sila. Galing kay ti ko ginalantaw man di sa gobyerno kay kung hindi ka mo vaccinated, no, kag matapikan ka mo sang virus kag makapanglaton ka mo, ti another naman nga burden sa aton nga national government. Siguro ang pinaka the best iya makabanan nga himuon ta subong amon ay ho, no, kundi hindi ta nagid iya sila iya mapilit kay ilan ay kay metarong, ilan ay gusto, no, hindi ta mapilit. Kung sa ganiway na kuno iya naga-argue sa mga ga-against, no, sa vaccination. Kaya blang wala gid iya nagapati sa COVID, no. Tamaran ako na iya mag-argue kay nga no, mabais lang kamo duwa. Di ko na amiguhay ka mo, maguba pang inyo sa nga pag-amiguhay, no? So, bayan mo na nasa kung anong iya nga ihambal dira ti iya na iya, no? Kay isa ka isa sa aton, entitled man, no? Sa tagsa-tagsa ka bang opinion, no? Ti para sa aton, nga nagapati sa vaccine, nagakahadlok kita sa virus, no? Nga hindi kita matamaan, no? Kung matapikan kita sa virus, kay tanan sa aton prone mo, no? Kay wa isang tawo, diri nga safe saya sa virus. Nang gambal gani nga yati dua na katuig ti kuloy ando ay man kuya na virus, no, ay man kuya na tapikan, pero ti kung kaysan may nagakasala na da, no, kapitik sintas isahon ka lang kag may comorbid ka dido ka ara pag magurong swerte sa iya, no, ara pag magurong swerte sa iya, pero ang aton dira, no, sa nasiling natin di tani sila mapilit, so ila na iya. Ang gobyerno siguro subong magahimo o kon create sang lihok, no, or tikang, no, ato sa nga national government sa sining pagpagwa pagi abi sa
executive order no sa ato siring presidente sa siring sa gyapon pag tinumbuok sang kaso naton. Balik naman kita no sa pagtinaas ang kaso. Ang national government iduso sa national government no sa mga hindi unvaccinated tayari no sa national vaccination law ginarespeto namon no ang inyo sining kinamatarong no kon right no sa hindi sa pag-avail no sang vaccine. Pero ti respetuhon nyo man kay mahimo mayatikang gobyerno no just in case no sa diri nga magkala-infect kamo da ti way lang tapay bulig man da mo na bla nga sa mga tawo nga bertoldo na gid no although may mga vaccinated kita da nga mautod ti na nga ginarespetar ginato na iya kay because may mga recommendation niya sa ilang nga mga doktor mo no sa ilang nga mga physician no nga ti hindi kidya pwede nga magbaton sa bakuna tiniya hindi tayo magpakamalaot na sa ila no so ginarespeto taman ang Japon kay sa hindi magpabakuna ginarespeto taman ang Japon. Maghimo gurotikang ang gobyerno maghambal abi nga tiare no sa mga hindi unvaccinated no utaton ta na ang vaccination program no utaton ta na ang vaccination program amo na gurong pinaka the best na kay nabla sa point bala nga ti bisan sige panawagan ta pero may mga lugar nga way nagidya sa may nagapabakuna no way nagidya sa may nagapabakuna no sa muna mo lugar so may rason naman siguro no nga untaton na lang da ang vaccination no kay useless mo taga amo chimpo da uyang kam na sang chimpo mo da no kag ti hambalon sila sige na untat na ning vaccination no so ti are no gusto lang naton ipabalo kung na kumihimo katikang na sang gobyerno gati sa kutob sa magkala-infect subong way nalabot ng gobyerno sa inyo bala kamo da no kamuya pangita sa inyo isolation facility da kamuya ang pangita sa ospital da no balo naman kamo kanok budlay subong ospital no kamuya pangita sa pagkaon nga gastuhon nyo da but second inyo kagulingon inyo isolate no ti para way na ta responsibilidad kay ti karon kung piliton tagdi sa piliton kag dalon pag sa punto nga kumakitaan sa identify sa mga barangay kapitan no nga ara sagwa ti ko nagasunod na sa minimum health protocol si baidas la no dakpon sila no kag ipapaulion sila sa tagsak mapuluyan ko yan din ako yung gani magsapak ni sa mga hindi gusto magpabakuna no naman mga bertoldo na gidla no ila man na ya diretso bayin nyo lang da focus na lang kita hindi man ta Japon maguntat sa pagpanawagan mula na ni aton no ako sige ko na lang ni no baka banan panawagan no sige ko na panawagan sa may gusto lang so galing kay sa may ibanding nga daw nagagwa sa panit nga daw lain ang painsindi nila no then mainsindihan nyo man ang amon nga buot silingon kay ginainsindi manamon ka mo sa hindi gusto nga magpabakuna sige samtang pilapay ka may pormasyon karon niya makabanan no ang puluyan sang notorious nga robbery group leader nga si Aki Quadra nga ginarkilahan niya makabanan sa Barangay Vista Alegre ang gisulod sang aton siring nga makatapo sang kapulisan. Ibanoon ta karon ang dugang update sa makabanan Police Captain Elmer Bonilla no ang hepe sang Police Station number 7 sa report ni Bobo Oliani Zil Minardo. By the way, chairman sang Committee on Laws karon is si Councilor Dindo Ramos. May kaupod naton nga makabar angot sa siring issue no ang pag-aresto sa mga hindi vaccinated no nga mga individual. Kay ti makabanan sa SP no ambot ano ka kwan ining maadihon kuno sila makabanan sang ordinansa. Angot iya sa sining nasambit iyang mautod naton no nga mga hindi fully vaccinated. Sige, diskusyonan nato na kay ti lain-lain nga mga kwanda views nga opinion naton sa kwaon. Sa may niya kay chairman sa Committee on Laws no Councilor Attorney Dindo Ramos may kaupod naton karon ri sa aton sa nga palatuntunan. Sa pagdalakuan sa nga mga balita nasyonal ang pungsod Pilipinas no naka-record na sa malapit sa 3 milyones no kakaso sang COVID-19 ini matapos ang ati subong adlaw no may na-record na makita yung mga kabarang labot sa 28,007
gahapon 33,000 no ang record naton masobra. Subong 28,000 ang nagdugang nga kaso sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang Department of Health ko ng DOH no sa gihapon paandam sa publiko no nga hindi pagbaliwalaon no kun hindi estimate iya makabanan ang Omicron. Ang Delta variant amo ni sa gihapon ang panghalit diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon diri man sa ato sa diri nga pagpalagad. Ang US no naka-record sa kapin sa 1.35 million ka-COVID cases sa isa kaadlaw. Berte no kag siyempre 7.2% ka mga NCR health workers naka-quarantine. Kay ang mga nagkalaigo dito ay makabanan sa bahin sa Metro Manila mga kwanaton no mga health workers. Bagay ati mga fully vaccinated naman ning aton nga mga health workers no diri sa may bahin sa pungsod Pilipinas. Jutay nam lang hindi vaccinated dire. Sige no so 18 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton siring nga palatuntunan diri sa zona libre. Sige, this time kantuan tanang report ko raw. Nahanto report ni Bombo Ann Sindol Sorilla nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. No, iboroon naton sa diri makabanan ining update no naton sa one-stop shop diri sa may syudad sang Bacolod. No, pila na ang nakarehistro subong no nga mga utod naton sa Permits and Licensing Division sa mga gusto nga kuha sang bag-ong permit no new registration no para sa mga business permits kag makabanan sa mga sinuman no sa diri ti subject for renewal tanan nga may negosyo kada glawad sa ligat tuig ti subject for renewal no kada dapat ma-renew gid ang ila sa tagsa ka mga permit business permit no para nga maka-operate sila no so since last year pa ining one-stop shop no naton diri sa may bahin sang syudad asang Bacolod no taga tempo sa di makabanan kag syempre may allowance ini nga ginahatag ang Permits and Licensing Division sa extension no sa di makabanan sang sining renewal kag ang pagkuha sang bag-o nga business permit sang aton sini nga mga kauturan. Diri sa aton sa ring pagparagan ining pila ka mga sitwasyon diri sa aton sa ring para tuntunan. Si Bombo Ann Sindol Sorilla check naton sa piya ka linya. Bombo Ann, may gabi please come in. Bombo Pons, naglabot na sa 10,000 ang mga naka-renew na, naka-parehistro na sa ila sa mga business permits diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kini sa sulod sang siyam kaadlaw kay nagsugod ni siya Bombo Pons sang January 3 no sa confirmation sa ato ni Mama Stella Rose Rayos ang Permits and License Division Head kay ara kita dito sa Ayala Mall Bombo Pons kung sa diin dito ginapatigayon ang business one-stop shop o kon boss nga ginatawag. Magambal nga business one-stop shop, Bombo Pons, mapa-renew ka or magparehistro ka sa imo nga business permit, ara na tanan. Ara na tanan nga like kinahanglanon mo nga ayon siya sa gobyerno, hindi ka na magsala-sala. Gina-practice na niya siya sa syudad sa Bacolod for how many years naman Bombo Pons para mas conveniente especially sa mga kauturan nato no sa mga negosyante sa mga magpa-renew or mag-transact nga business mapa-rehisto sila sa ilang business. So yara na ang barangay Bombo Pons kag Bureau of Fire, OBO, ENRO, City Legal, kag nanari-sari nga mga departamento. Again, nga kinahanglanon mo bumpons kung ikaw ang magparehistro sa imo siri nga business permit. So, why na iya bumpons ang problema? That is why, kung makita man natin sa video naton, nga gina-present abi bumpons, no? Damo man, no? Sang tawo, actually, no? Every day. So, that's why nga kadasig lang, nag-10,000 na ang nagpa-renew. Hambal ganin ni Ma'am Stella Rose Rayos, kag nagparehistro. Hambal niya, until iabong sa January 20 na siya. So, kung maganda kita nga until January 20, meaning kung after ka na yan sa January 20, magparehistro
magpagpa-renew sa imo nga permit, syempre may may surcharge na i-apply sa imo. Kung early ka naman niya, on time, kag nga mabayad ka in full, Bombo Pons, so may 10% discount ka. So amo man gini siya permit. Pero sa kasami man Bombo Pons or sa masami, may ara na sang ginahatag nga para pabor bala sa mga negosyante kay kiti kabalo ka. Extension. Mga negosyante, yes, extension nagahatag na kasami sang extension ang sangguniang panlunsod kiti kinahanglan gid nila magpasar sang ordinansa para sa extension. Kay kabalo ka bumupon, syempre mga negosyante ni sila, no? Amo ning nagabuhi, isa sa mga nagabuhi ida sa ekonomiya man sa syudad sa Bacolod. That is why nga favored maning mga negosyante nga ini bumupon. That is why nga every year may ara na sila sang extension. But nevertheless, Bombo Pons, ang kampanya dre sang Permits and License Division parehistro na or pa-renew na, no? Hindi na naton pagulato ng deadline, nga dumag sinala-sala naman kita. As early as now, no? Kadto na dito sa Yala Mall, dira lang gid na, no? Sa likod sang provincial capital. So, sa 4th floor, pwede gid nga makapa-renew. Kung bag-o ni imo ya, kay let's like bumupon subong ka lang yung mabukas tungod di syempre pandemic, no? Tiway ka man na sang surcharge, no? Kag speaking sang pandemic, 2020 to 2021 may 10% man gid ya bumbupons nga decrease bala sa mga nagpa-renew kasi syempre COVID-19 pandemic. So ga-expectar subong ang bagay ni Ma'am Stella Rose Rayos, gina-expect bala subong bumbupons nga basi pa man makabawi-bawi kita, no? Although kung tanawon naton subong tiga pa nalasa gid si Omicron or ang COVID, no? Pero si basi pa man makabulubutwa. No, kay affected gid ni kadamo sa mga businesses bumbupons nga nagsarado, debla, tungod ni sang pandemic ngani may mga fast food, may ara bala nga mga istorya man gani bumbupons nga for how many years ining fast food chain nga ini bumbupons way patamatawo sa kalibutan ara na siya pero subong nga pandemic nagsarado siya, no? May mga amo sina nga mga istorya diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, dira bala sa dalan San Sebastian, no? Bumbupon. So may mga amo sina. So meaning affected sa pandemic. Sa mga malls, bumbupon, mga baligyaan sa mga sapatos or mga butik, tamo nagsarado, no? Because man sa pandemic, iti syempre, ang mga tao ya bumbupon, so ay naman gawag gilinuwa, subong naman lang ning gilinuwa, no? Pero before, tiway nagabakal bayo, no? Way nagabakal sapatos, kaya ginauna mo, ang kinanglanon mo sa panimalay mo. Bumbupon sa matian naton si Ma'am Stella Rose Rayos, ang Permits and License Division Head sa syudad sa Bacolod. Nag-start kita sa January 3, so 3, 4, mga 3 days, 3, 4, 5, mga 3 days, kaya masubong, 3 days pa. So diin, ma'am, ano ni siya, kundi business new, kag sa renewal, ma'am, no? Yes, and kumbaga sa subong, ang harto ni siya is ang business renewal and by business one-stop shop. So, ang tanan na gusto mag-renew sa nilang mayor's permit, pwede na sila ka-start process kay ari lang kami dito sa 4th floor sa Ayala Mall, Capitol Central, no? And then, ng mga new, pwede naman sila ka-process man sa nilang mayor's permit, wherein at least may business one-stop shop pata, nga di ang tanan ng agencies involved sa pag-process, sa pag-comply nila sa nilang mga clearances, like RDB mga barangays, RDB ang fire, ang mga city health, OBO, and I think we also have national agencies, no? RDB may CTI, may set, so nakita ko sinilang sa day ang pag-ibig. Okay. Ma'am, nang wala sa government center? Wala sa government center, so dirigi sa tanan, naka-centralize diri subong sa Ayala. Okay. Tapos ma'am, until when gani, ma'am? So far, no, ang based sa ng city ordinance until January 20, wala pa man advice or wala pa man kung may extension. So, dapat na muna gina-encourage namon ang taxpayers na mahingagaw na sila to avoid the surcharge of 25% after sa January 20, maka-avail pa 10% discount to those na gusto magbayad in full. Okay. Pero kung ano ka na kung malate kaya ma'am, may penal, na tawag ma'am? May surcharge. May surcharge. Surcharge na. So, after January 20, if wala ta advice na ma-extend kita, may penalty na sila. And then, umastop ng aton na boss, ang aton na business one-stop shop. And then, mabalik na kami sa NGC. So, mas mabudlayan sila kahit siyempre,
kung mag-comply sila sa ilang mga clearances, like sa mga file, like sa mga city health, matabok-tabok kit sila magmahato sa ilagin ng mga respective ng mga offices. Ma'am, since pandemic sang 2021-2020, nagnubo tumama ang aton ma'am, registration. Kung i-compare kang 2020 ka hanggang 2021, medyo may manggid siya, pero hindi siya significant decrease. Sito gamay, malang siya bisaan. Oo, pila ka ma'am, percent? Actually, wala ko pa na, pero mga more or less, so mga 5% decrease malang ta kung i-compare kang 2020 ka 2021. Increase, ma'am, kung decrease? Decrease siyaan. Yes. Tapos expected na din siya sa sitwasyon sa Disubong 2021 dito sa late dito sa latter part na malang sa year na doon nag-amat-amat na malang kita open sa aton nga mga the economy balati amo na siya so expected ginaya namon nga misi pa paano ay decrease pero we're happy nga at least gamay lang. Oo, gani man. Subong yan nga 2022, anong expectation da subong, ma'am? Well, kung i-server, no, kasi syempre depende man na siya based sa sitwasyon, no, sa aton nga city, kung ano ang mga status. So hopefully, kung i-server, kung magsigi-sige na nga daw medyo na-loosen up na ang aton nga status, sika ba, you're expecting, at least pa paano, nag-hope na magtaas-taas, ma-increase kasi ni by this year. So depende pa sa, actually, depende man siya pa sa sitwasyon. Okay. So, bumubons na batiyan natin si Ma'am Fela Rose Rayos. Again, no, mga 5% ang decrease kumpara 2020 kag 2021. Pero bumupon si kabay pa no? Kay palugod dumalang sa tuig, although hindi mayong palugod natin sa tuig, kaya doon nagrampa naman ang Omicron, bumupon, so hindi na kita kayo chindi ni sa pagdamo sang kaso. Pero tibasi pa man makabulubutwa, kahit damo naman to, damo man nagpa-renew, no? At mga 10,000 naman bumupons, no? So, hopefully, sige-sige lang ni, especially kung nabakunahan man niya ang tanan bumupons, no? Kag syempre may proteksyon naman kita sa aton lawas kag sa aton iya nga kaugalingon. So again until sa January 20 sa mga kabombo naton, especially kung magpa-renew ka sa imo sining business registration bumupons, no? Kag bumupons, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ulayo naton ining maayong balita, no, para sa aton mandri iya sa may siyudad sa Bacolod. Ang ang House Bill number 10284 ang pag-establish isang special economic zone kag Bacolod Economic Zone Authority nga gin-author ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya has been approved sang Senate Committee on Economic Affairs. So gin-file ini nga bill bombopons way back 2019 sa sa handom nga mapakusog abi ang local economic scene kag mag-provide sang employment para sa mga Bacolod non bilang produkto sang conversation ni Congressman Greg Gasataya kay Senate Minority Leader Franklin Drilon about sang vision para sa development sa siyudad sa Bacolod. So bumupon sang establishment sang Special Economic Zone kag Economic Zone Authority sa siyudad, mag-provide ini siya sa economic incentives ka mag-motivate si both local kag foreign investors nga mag-invest sa siyudad kag mag-boost abi sang local commercial scene, no? Mag-provide man ini further sang employment, business opportunities, hambal ni Congressman Greg Gasataya bumupons ang export kag comparative advantage opportunities, more competitive nga sweldo, no, kag increase sa land kag sa property valuation. So ang inihahag na bumupons, mag-provide man ini siya sang opportunities para iya sa mga graduates kag mga skilled workers, no, para iya sa scholarship programs kagud nga mag-seek iya sa employment suro kay Congressman Greg Gasataya sa local scene bumupons, no? So amo ning ginhambal gani, no, sa pagpayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga as we recover sa pandemic, it is also imperative bumupons nga mag-propose ning measures agud mas stimulate ining economic activities.
So kay man ang impact sining economic zone sa local economies nagapakita sang bumbupon sang ginatawag bala nga ecozones ang Sambo Ecozones Investment maghahatag ni siya naghatag ni siya bumbupon sang 9.7 billion sang 2015 from only 9.8 million that was 2014. No, gin compare lang diri ha ang iya sang sang Zambo Economic Zones nga posible amo maning benepisyo sa aton sa syudad sa Bacolod. Ang investment sa Bataan Export Processing Zone o kun ang BEP BEPS nga ginatawag nag-increase man bumbupons from 390 million sang 2012 to 6.2 billion sang 2015. Ang pagpahayag rin ni Congressman Greg Sataya na to mention pa ang apparent development sa Cavite, kag Clark, no, sa ilaman nga respective nga economic zone, so meaning bintaha. So we are hoping at sining establishment no, sa kay Congressman Greg Sataya aton kaugalingon bumbupons nga ecozone isa ini ka careful implementation nga resulta sa nga pareho nga economic growth sa syudad man sa Bacolod ining natabo sa iban nga lugar sa aton diriya sa may pungsod Pilipinas. No? So amo ini siya bumbupons no ang ining pag-aprobar no kag posible mangin resulta sa pag-approve sang Special Economic Zone kag Bacolod Economic Zone Authority nga naaprobahan sang Senate Committee on Economic Affairs. So ang duga nga pagpahayag diri bumbupons hibaloon na naton iya sa kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya as to kung paano gid ni siya ma-realize ini iya nga hagna, no? So bumbupon sa mo ni so far nga mga update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. No, tiyan mo to ang sa Permit sa Licensing Division ng business one-stop shop kung natawag ni sa acronym nga BOSS. Sa mga negosyante, dito nga, gaw na kamo no? Gawad sa inyo sa nga mga business permits. Sa dito rin makabanan, daw ginakuha na lang ini, why masaligati, daw ginaklasify gid nga tiko sa tricycle, mga ano, no? So daw ginatingob na lang ni nila. No, kaya first come, first serve man No, so ang importante da makagawad anyway makagawad bag-o nga business permit o kung maka-renew sa bag-o sa ring nga business permit. Mo man nada no ang aton no. So anyway, sa mga kauturan naton lawig-lawig pang iyo sa ring nga tempo para nga maka proseso sang inyo nga mga business permit. 35 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 diri sa aton sa ring nga palatuntunan diri sa zona libre. Maghatag kita na sa pila ka mapanamdom na pagbalik naton no. Aming kopod naton Councilor Dindo Ramos. Parte sa bahin sa sining mando man sa ato presidente bla kay dugo ang hanta no. Kuha ang reaksyon sa chairman sa Committee on Laws sa City Council with regard sa sining mando no kay ti Santo sa pila na ka mga interviews naton nga mga lawyers nagasiling at ti sige hindi man na iya dapat. Kay karon paglapas sa tawhanon nga kinamatarong na no kay ang issue mo lang sa ni ang hindi magpabakuna no ti sa nasiling ko gani pabayin na lang ang hindi magpabakuna kay ila man ang gusto pero galing ti solihi ti mo na walang ta pangyo ay tabang sa gobyerno no kay subong gina-offer ini nga libre ang vaccine no kung magpositive ka di pa hotel pa mo gina-isolate pa kamo no tagaan ka mo sa pagkaon no, para ka mag-ayo ka mo. Tinita paghulaton nga tsempo nga baklon yung vaccine, dugang katulsulo nyo. Wala na gani ka mo ibakal sa bugas. Baklon nyo pang vaccine sa ulihi kung matakaan ang gobyerno ng tato na ining vaccination program. No, so ti kag magkala-infect ka mo ti inyo na naiplamungula. Wala tayo galing basulay siling tinano maning gobyerno nga no, daw ginapabayaan niya kay ti kampanya ang gobyerno ka panawagan gobyerno nga magpabakuna mo hindi man kamo magpabakuna.
Di mo na bilang balos respetuhan respetuhon tang desisyon nila hindi sila magpabakuna pero respetuhon man nila ang gobyerno kung hindi sila pagbalik doon sa gobyerno kung ano magklanabo sila nga ma-infect sang virus. Amo na lang na ang win-win solusyon naton. Sige, kwanta reaksyon ng chairman sa Committee on Laws and Ordinances na dira sa City Council, Councilor Dindo Ramos. Magabalik kita pagkatapos kilamang sani. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat. Basta Radio Bombo. Pabalik na rin sa atong sariga pagparaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 45 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Sandri kita makabanan sa bayan sa pila ka mga isyo manaton. Ang hambal ni Bacolod City Emergency Operations Center Director, no? M.Ang. Sa direktan sa ring Sabado, so may mapagsapol sila with Vice Mayor Elcid Familyaran kama City Councilor sininungod sa sining pagdihon, no, sang ordinansa nga nagadumili sa mga pumuloyo, no, nga magwa sa ila si tagsa ka mapuloyan bagod ga wala na bakunahan. Santo man ini sa pahig sa aton sa ring presidente, no? So ti sa mga local officials, no, sining diri sa isa ka abogado kay na, no, hindi pwede makahimo, no, sang sining ordinansa, no, sa pagdumili sa tawo kay ti hindi niya mapunggan ang tawo magwa mo, hindi pwede mapunggan ang tawo nga magwa, no? So galing kay ti mo na ang gobyerno ta
aral lang sa kwan bala sa patience, no? May pasensya lang galing ato sa gobyerno sa sining unat sang ila sining kwan nga paha. Unaton ta paha tas ta nga mag-uo. Actually damo na magkikita iya na kwan dere, no, na hangyo, no, nga makuturan naton nga magpabakuna na. Oh. So dira napagkit sa kuno sa Article 3, no, sa Bill of Rights sa Philippine Constitution, no, hindi pwede mo aresto ng tawo nga wala nakapabakuna, no? Kay ini klaro nga paglapas sa ila personal nga kinamatarong. Based on Article 3 sa Bill of Rights, no, sa Philippine Constitution. Oh? So bisan sino lang ang mga lawyer naghambal sini, no? Nga tini ka pwede makadakop, no? Sino diri makabanan sang sining nasambit yang mga pumuloyo, no, nga nagagwa sa ila sitag sa kamapulian, no, nga wala ya nabakunahan. So, siling ko gani, pabayanta na lang na iya, no, hindi iya magpabakuna, no, hindi na lang tayo sa mga gusto, no, nga magpabakuna. Pero galing kay hambal diri sang gobyerno, nya hindi tayo malabot ang aton nga herd immunity. Ti daw nagalakat man sa probinsya do pila na, mga 70%, at jutay naman lang, no, sa probinsya sa Negros Occidental, kay malabot naton, no, ang aton nga herd immunity. Ti ko lang taon tag na sa vaccination diri sa siyudad sa Bacolod, sa pila ka ba malls naton nag-alalawas man gani, no, ang vaccination, no, o kon ang mga nagapabakuna. Ti dira makitaan mo bisan nga ari na kita iya makabanan, no, sa bahin sang herd immunity diri sa siyudad sa Bacolod, pero mapati ka mo kasi hindi padayon pata Japon, no, nga nagapang bakuna, no? So ti minors na kikita so 5 to 11 years old pwede na gani, no, nga makabaton sa bakuna. Karin ta sa booster. Ti ang pamangkot talabot gani sang siyudad sa Bacolod, no, ang herd immunity, iti damo man ang nagareklamo, damo man ang nagadisgusto, no, damo man ang nagapakamalaot sa sining National Vaccination Program, no, sa ato sining gobyerno, pero ti nga nalabot taman. So himuon ta nga model no, ang siyudad sa Bacolod. Kag sa iban sining nga mga siyudad man, ti anong ginhimo ta? Sa siyudad sang Bacolod ti mga far-flung barangays na like sa Alangilan, Granada, Handumanan, Vista Alegre, no, Kabog, Kabog ti lapit-lapit na nagani, pero ti ning lagko nga masinda ni like sa Granada, no, nga lagyo anay ang mga balay, ti pagkatuan may mga vaccine kita, no, o kon vaccination taxi nga nagakaladto sa mga kabarangayan naton para nga ti patahag sa tawo, no, nga vaccination importante na karon nga tiyempo sa aton. Ti nalabot naman ang aton herd immunity. May mga vaccination kita sa mga malls, may mga vaccination kita sa mga fast food naton, no? Ngati nagpahulam sa ilang venue para nga patigayan sa 24 hours nga vaccination program. Bisa ti depende man lang na, no? Anyway, pila malaka porsyento diri sa Pilipinas na nakalabot sa herd immunity. There are some areas, kabudlay gid ya, no? Kabudlay gid ang hangyoon, no, ang aton nga mga pumuluyo, no, para nga ti kapabakuna, no, kag malabot ang herd immunity. Kay kabalo ka mo amo ining isa sa marason kung nga ang presidente nang hambal pa iya makabanan nga no, ang presidente nang hambal pa nga ng arestuhon, no, ti kay hindi naton malabot sinidri makabanan, no, hindi ta malabot ato sa herd immunity, yung herd immunity sa isa ka lugar hindi naton malabot kun bumukim, no, hindi naton malabot iya makabanan kun padayon nga wala sang may magpabakuna. So nibla amo na isa sa marason kung nga ati ang presidente ta nagmando na sina. Pero ang balsang DLGT hindi pa man na klaro or sang DOJ
Justice Minardo Guevara, kasi ati way pa man kasuguan dira, no? Ti saktugid. O anay subong ginduso naman sa DLG sa mga lokal LGUs naton. O hibaloon tabi kay isa man ni ka abogado, konsyal, no, sa syudad sa Bacolod, Councilor Dindo Ramos, Chairman sa Committee on Laws, no, sa City Council. Councilor, mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Apo nimo si Bombo Pons. Bombo Pons, may gabi si mo na sa tanan palamati sa imo programa. Good evening sa inyo tanan. Yes, Councilor, salamat gid sa sining time, no. Councilor, makuha kami sang imo sa ning opinion as a lawyer kag chairman sa Committee on Laws and Ordinances. Kay may matikang subong ang national government ganti do ginapaso nila sa LGU ini-base sa mando ton Presidente Duterte nga dakpon, no, ang mga pumuluyo hindi vaccinated pero nagagwa, pero sa kulihin nagsiling na mga idulong na sila balik sa ila sining tagsa ka mapuloy-an, no? So anong imong mangin opinion sa o reaction mo, Councilor? Bombo Pons, no, ako may mga reservation ko sa order na ni Presidente. Actually, sa nagligad lang, I think that was a month ago, nagpasa resolution si Councilor Gamboa nga i-express naman sentiments nga ang mandated ni sa vaccination, Bombo Pons, hindi kami makupo dire, no? Against kami. Oo. Ako nakita ko dapat mga legal points man, pero singko that would be a wrong signal sa atong nga mga pumuluyo sa sila sa Bacolod nga gina-encourage sa galing sila mapabaksin layon kita ambal kita nga hindi pwede pag mandatory ang vaccination sa Bacolod. So ako nag-abstain ko to, nag-atos yung resolution ni Councilor Gamboa, ito napasal sa konseho. Kaya daw almost na nag-abstain to, daw siya lang to nag-vote, kag may isa siguro. Pero in short, wala to siya na yun, no? Pero kami, ako personally, nang nakita ko na nga daw wala legal basis, Bombo Pons, napilito natin ang tao magpabaksin, no? Okay. So, against sa human rights nila, against sa Constitution. Pag isa pa may ara kita ng right to travel, no? Right to abroad. Hindi ka ma-restrict ang abang travel sa tao ang ilang movement unless na justifiable, no? So ina siya mga legal points pa lang dapat na court ka na makalisidar kung bala over and above ang general welfare clause sa rights ng isa ka tao mag-travel outside of his house. Okay. Magani kay hindi mo mapunggan kay karon pero nati kung siya man lang nabi ikaw sa lord ka pangita sang kalanon na daw ti basi magutman ang pamilya niya na. Correct lang, Bombo Pons, no? Kag kita sa part namon, no, being city officials, ang part namon nga gina-encourage namon in fact sa amon nga mga libot-libot gina-encourage nato, no, atong mga pumuluyo nga magpabaksin kay there is no justification nga hindi ka magpabaksin kaya mo na gini-revive nato na atong ekonomiya. In fact ako gani Bombo Pons, no, I was admitted to the hospital for almost a month. Yes. Two months man naka-oxygen ko. Tungkol na during that time, hindi pa kami qualified nga ma-vaccine. Kaya mga city officials, mga government officials, hindi dapat ipa-vaccine, no? O unahon. No? So, why ko to na vaccine? That's why nga dito lagig ko. Or a day, delay lang ko guro. Why naman ko guro. So, ang punto na kung ka-advisable nga ang aton pamuluyo mag-vaccine, justifiable gina siya, no? Ang aton nagidjaya ang aton nagila constraints, hindi ta na sila mapilit mo. Hindi ta na sila mabutong sila balay kag din pa-vaccine sila kay may ara gali na ya nabubupons nga mga religious belief na sila. Na para sa ila yang vaccine against sa sila yang pagparty sa ila religion, no? So amo na siya nga dapat kung ano nga rights wala nga ara kung sino superior court ka gid makalider. Kag in fact si Presidente is also a lawyer. So siguro may mga executive order na siya kag ginabawi ang mga ani kay nakita nga wala sang legal basis bala. Ang Constitution is the highest law of the land. Tagara ginatanan ang basihan kag ang madirisyon sa tao. So any legislation na ipapatuman nga nagabunggo sa Constitution that would be unconstitutional. In fact, Bombo Pons, no, kung taon naton, wala gid sa may na eleksyon sa local kag sa national nga gin-extend, no, o ni-reset or suspend. Tungod nga provided na sa Constitution nga dapat
ang aton nga local elections 3 years na. So kung dapat extend na naton, it requires an amendment sa aton constitution. Pagmayara na plebiscite. Amo man ang kabuti sa aton subong. Okay. Sa sitwasyon tani sa COVID. Yes. So in short mo na no, nabasa tang imo sa stand ni Councilor nga respetohon ta yaman no ang mga hindi gusto nga magpabakuna no, pero provided nga magwa sila diri Councilor dapat masunod yung minimum health protocols no, kamera ta makita anda nga hindi sa vaccinated pero why sa gani ka face mask ini guro hindi naman ang sakto. Correct na sa Bombo Ponsel. That's why there are many ways of killing a cat. Hindi lang sila nga kundi sa vaccinated, hindi mo sa pagpasudlon or hindi sa kagwa sila balay. Though sa ako na legal opinion why pa maging ko ka research, pero initially manantaw nga illegal na or unconstitutional na siya. Nga hindi mo pagpagwaon sa isa ka balay ang isa katawo tungkol na unvaccinated siya. Pwede lang, hindi sa ka-avail sa mga benefit mga gina-provide sa atong gobyerno tungkol unvaccinated siya. Alam mo, that's why we are going to force our constituents to avail of the privilege ng vaccination para maagi sa mga nga hindi siya maka-enjoy abi sa mga benepisyo ninatagta sa mga vaccinated. In fact, may alatag ng mga gasolization sa Bombo Pons nga kung vaccinated ka, may hatag lang vaccination card. Discount na? Dayon, may discount ka na, no? So, amo na ang isa ka pamagi kung paano tabi mainganyo atong pumuluyo nga mag-vaccine. Correct, good. So, pero as chairman sa Committee on Laws and Ordinances, maabot na ginahan ang point, Councilor, nga makapasar ka mo na ordinansa nga nag-correspond sang sinimando sa aton nga presidente? Nang bubupons, no? Nang way pagigko kabaton sang request sa ato presidente. Pero ang LGU, ang amon daya sa sangguniang panunsod, tinatawag na delegated legislative authority lang na. Silingon, hindi kami legislator, gidya yung absolute. Naka-legislate kami mo kami local ordinances, pero hindi kami kabunggo sa national law. Meaning, ang amon nga right, ang amon authority to legislate, delegated lang sa Congress. So dapat ang ako niya po tanaw na para nga maging nationwide na siya nga policy sa atong gobyerno, nang dapat hindi LGU lang na, hindi man na sila nga case-to-case basis. Dapat ang Congress kaya ma-legislate, kaya nga mo nga power to legislate, daga-emanate man na gani sa ila. Okay, no? Pero tuligad, no? Ining pag-mandate sa soksok ya facial ka face mask, daway man na iya sang national law, pwede lang niya naton yung may ordinance kita the last time, no? Correct na siya, Bombo Pons. That's why nga, inaya ma-legislate na naton ang curfew, ang mga use of face shield, ang use ng social distancing. Ina siya why na naga-restrict ang rights ng tao, absolutely, no? Ang ini siya nga ang concerns ni do ka nationwide kung gusto sa atong presidente abi nga hindi kagwa ang unvaccinated nga mga residente, it requires a national law which is subject pa sa interpretation ng Supreme Court. Kung bala ini siya, wala nagabunggo sa atong nga konstitusyon. Okay, no? So, at least, nakuha man mo ang imo sa nga opinion sa nila. So, na-mention mo, nabalaan taman ni Tanan, nagligad nga nag-positive ikaw, no? Pero, sa subong at tiyempo, ato ya siling mo, ay ka pa ito ng pabakunahan, no? Pero, Councilor, sa subong at tiyempo, sa imo lagi diya, personal, no? Sa mapuluyo kung ay pakabaton sa bakuna, so, ano ka-importante gisubong ang bakuna para sa imo, Councilor? Bubupon ako, nag-apilar ko. No, wala tayo sila kilamanduan, wala tayo sila napilit, but we are appealing to the sense of understanding sa aton ng mga pamuluyo sa sila sa Bacolod, yung pambakuna, gid. In fact, ako kung din lang, di tayo nagig ko ang akong sister, who is a public school teacher ng Bubupons, napatay sa COVID. Tungkol ay siya na vaccinate, oo. Guro, mga 3 months ago nang natabo. Pero napatay na nga ako ng utod niya sa COVID man. Pagkalamo, magkukatiyaan niya napatay sa COVID, no? Pero ang pinakalapit ang utod ko, kag ako dyan lang. So, hindi ni siya laglaw ang COVID. Maaway talang ni, makontrata lang ni COVID through vaccination. Kag ang atong ekonomiya, hindi ni siya magbalik kung ang atong tumuluyo unvaccinated pa. Ang makabato lang gid sa atong ekonomiya makabangon,
vaccination lang gid mo bupons kag that's why we are appealing. Even the mayor is appealing to the people of the city of Bacolod. May ara naman kita herd community kay mga 70% naman Yes. ang aton nga vaccination. Pero kailangan tagid mga at least 90 to 100 kung pwede. Mabaksin tanin tao. Wala ko kakita lang ni Bubupons kung naga-refuse ng atong pamuluyo nga i-vaccine. Yes, sir. Wala gid ko may nakita, no? Wala man nabayad, gina-offer man sa serbisyo sa siyudad sa Bacolod nga free. That's why nga sa iban, masiling sila nga masumbi or whatever. Do makadlaw ta na gani, no? Pero ang reason gid siya kung magpa-vaccine kita ya nang makasolve gid siya sa aton ekonomiya. Kasi sa aton man pangabuhian. Okay, no? So, anyway, ang ginahambal gani diri, gati dapat ang kadukan gid ang COVID, no? So, especially subong tiro, doon balik naman kita, kasulod tinaasa man ang kaso naton. Oo. Kag kun ara ang COVID, ang ekonomiya ta ma-down gid katamaan. Kag kun down ang aton ekonomiya, ang aton ma-suffer yang aton pumuluyo gid wala na si iban. Okay. Sige, Councilor, thank you gid sa sinima opinion nimo kag good evening. Thank you man sa imo bubupon sa mga kabisitan. Okay, si Councilor Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances, no, sa Bansang City Council. So siya nagapaborgi sa iya sa vaccination, no? So nagligad, nagpapasar ko sa resolusyon diri si Councilor June Gamboa nga timuon nga mandatory ang vaccination pero daw why mato kuno na pasar, no? So although maayo kita ni no tuyo ko nimuon nga mandatory kaya mo da ganing ginasiling ta nga gina question naton when natabi gin kwanta nang ini nga mandatory pati ugaling kay damo naga-refuse damo man Japon ang malapakan mo diri kasi dito ano ni martial law muna pala dayon no ang reaksyon ti ko sila ka martial law kanong ipatuman na muna na mo ti basi maabot ang tiyempo nga mag-declare pa sang martial law no ang ato sa ring presidente because ang sa sining vaccination kapiliton kita tanan-tanan pero do you think hindi na mag-create sang chaos or kinagamo amo ginamatunaan sang gamo no so basta gani nga lapakon mo or lapason no ang tawhanon nga kinamatarong sa isa kag isa because sa vaccination maamo ginidayon ang pungsod ta no ang aton presidente ba declare dayon revolutionary government kung muna kung malabutan pa so hindi na ta gusto nga maglabot pa sa muna nga punto ay kanami gali iya dito sa Manghanoy sa Lakasiliana gaginutok kuno to yung gete nag-observe dapat pa observe lang sa social distancing da no ginutok kuno to yung gym mo sa Lakasiliana way sa kuno nadlok sa COVID kundi adlok sila nga hindi pagpahalinon sa ila sa balay tinagdinugok sila itong pabaksin. Very good. No? Check na ni buwas kay Mayor Maymay. No? Manginimutan. No? Sa Bano, sa Lakasiliana. Tuway kuno sila handlos ko. Handlos sila pagpalinon sa balay nila. No? So, pero, okay na. At least, ang tao doon nakarierisar. No? Kaya sana siling tanati, ang vaccine importante sa aton. No? Matapikan kita COVID, pero, mangin mild na lang igo sa lawas ta. No? Hindi na mangin severe. Kasunod din Ramos sa COVID in the time. No? Nag-positive ni siya. The time, hindi pa to tsimpo nga may vaccination na sa mga elected public officials naton do sa mga frontliners lang to. E1, E2, E3, may mga comorbid senior citizens. No? Naton nga mga utod. Hindi pa to allowed. Tina-COVID din siya, pila masakbulan sa ospital. Tingnan mo na bala, living testimony sa isa ka survivor. Pero why niya na vaccine? No, nakasurvive na siya is because nga grabe yung resistensya ni Councilor Ramos. Kaubin pa manis niya. Ubin pa manis siya. No? Grabe lang gina resistensya na naagapan. No? Trimpranuhan. Amo na gani, subong burubatsyag lang kamuda. Hindi nyo na paghulata, 1, 2, 3 adlaw. No? Kay tagsa ka segundos, tagsa ka oras, mahal-mahal na kung ma-infect ka sa COVID. Pinaka-importante na segundos, inuras lang ang late mo. No? So, muna nga dapat talalungan, gid. Ti subong nga tiyempo, no? Kung hindi,
iya magpabukuna mo kuturan na to. Guraway na sila yan hadlok yang kusa kung ano kadako ang gastuhon sa hospital. Kung COVID, mga kita nyo na, ginapangsoksok na sang mga attending physician sa inyo, mga nurse, mga kwan, tanan-tanan i-charge na sa inyo. Ang mga PPEs na ba, personal protective equipment sa nila, i-charge sa tanan-tanan sa imo, tindi lahog-lahog, may isa gani kita kanibulaan nga, why gisa nagpabaksin? Oh? Sus, ano man niya nga kadimala sa iya? Nagpositive siya. Natapikan sa sang COVID. Positive siya sa COVID-19 virus. Nagpa-hospital siya. No? Sabi niyo pilang gasto niya sa hospital? 600,000. 600,000 ang gasto niya sa hospital. Hindi sa vaccinated. Susti, nagastuhan sa 600,000 ti para sa ato na may pigadok. Tamay 600,000 kita. Bisan 6,000, 600, way gani kita. Daw lusun tapagay kakita sina. No? So, ang 600,000 niya, kay because nga, strongly disagree sa vaccine, daw ginpanghinaw niya lang. Nabla ko isabi sa lingkad, daw nagpanagitlon ka lang kay isabla, 600,000 din ang gasto mo sa ospital. Pag-ayo niya, sus, gasala sa dayon sang bakuna. Ngita sa dayon bakuna niya pa vaccine ko. No? Pukat iti nagtabog ng 600,000 niya eh. Oo. Tiyan mo na siya, ang kaimportansya, no, sang bakuna. Marealisar mo, no, nga importante ang bakuna kung matapikan ka. Oh. Sang virus ang ibanda nga naghambal. Virus waya, daw gininto niya kita sang tawo na. No, daw gininto leta sang China. Oh, kaysa China naghalin mo ng virus. Diba sa isa pila ka adlaw? No? Matabo sa nila naman nga mga pamalatian na matuhaw yan sa aton kag China man Japon. No? Di pa ba ino na lang ang China? Naumid kita dito, di dito nag-originate, wala na control, no? Pati kita dire, ang gwa naton collateral damage today. No? Sang kay muan sang China to, dito nag-originate ang ining virus. So, para nga maluwas naman ato sa kaugalingon, kay tiyang China, hindi man kapaglamos that time sang kaso, kag sa mga nagkalamatay, actually, daw tuyo, gani nga tani nga ti, dito sa ila, kay ti, because ang population nila, pila na sila, rose to 1 billion na. Oh, ang ila sa population, ti para mabuhin-buhin na ng population nila, no? Ti na-create sila virus para nga mabuhinan tong populasyon nila. Kita mo, one child policy na lang gani ang China. Oh. Puanon mo kay may matigaw ulo man nga mga Chinese. Kinakagwa dito sa China. Kag nagpangdalahi ka nagpalaptas ang virus nila. Hindi lang Pilipinas ang igo. Bilog nga kalibutan. No, ang nigo. No, sa sini nga virus. So muna, mula na dayon ang balonta kay because nga sa China, gininto muna. Hindi takambal. No, marealisar na to na kung matapikan kita sa virus nga hindi ka vaccinated, no? Makamarasmas kada. Bisan ilabo umos bato. Oh, di mo na siya, no? Sa dito makabar, but in the end, sinit siling ta, nagarespeto mo kita Japon sa inyo nga gusto. Oh, siling sa mga mensahe sa ato, siling nga mga kauturan, mayong gabi, sir. Bumupons, notice ko lang, mga law sa Pinas, damo, buslot. Ma'am Marilyn Docto, good evening, Bobo Pons, no? Sakto gid Pons, wala pilitay. Ang ini gusto magpabaksin o gusto nila birthday kada November 2. Sige. Sir Roland Canson, good evening, Bobo po sa YouTube naton ini nga mga mensahe, no? God bless. Thank you gid, no, sir. Hulat sila magpositive sila, isa sa ila pamilya para pabaksin. SHP space. Okay. Sige, no, tayo mo niya, no? Ang maminsay sa ato sa ring mga kauturan, no? Inday Darlene, mayong gabigid. No, mayong ganyan pagbabati nila. So, well, no? Sa ring mga kabarante mo na, ang reaksyon sa ato sa ring chairman sa Committee on Laws and Ordinances, no? So, why pa maging sila so far minabaton dira sa SP
nga ti madihon na sila sang ordinansa, local ordinance para sa sining mga unvaccinated nga mga individual. Siling ko gani ti mabot simpo ta kan gobyerno tato ng vaccination, no? Ang mga wala pa naka-avail, no? Mabot simpo kay subong libre ti may presyon ni guro. Kag mula na pabayaan na kabuda hindi na magsapak ang gobyerno sa inyo, no? Hindi na kung pagtagaan sang isolation facility, hindi na kamo pakanon, hindi na mo inyo na kaugalingon. Pati gasto sa ospital kung maglala ang mga balatian Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 12 minutos sa kaligad sa taknang alas 8. Sa gabi rin masato sa Liga para tuntuan. Ritsonta report ni Bombo Dennis Rubica. Ang pahayag sa aton gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Maglanan sa pagpungko sang bag-o naton sa COMELEC Provincial Election Supervisor, no? Sang probinsya sang Negros Occidental. No, ang bag-o subong COMELEC Provincial Director naton, no? Ini sa persona sa dito makabara ni Attorney Roberto A. Salazar kag siyempre si Colonel Leo Pamitan, no, ang aton mga bag-o nga provincial director, no, sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga Capitol Reports, Bombo Dennis, may gabi, please kabin. Bombo Ponso, nagpahigdi karon sa sining pananawan, no, si Governor Lacson regarding sining pagpungko sa duwa, no, ka mga official naton diri sa probinsya sa Negros Occidental, no. Bag-o na karon naton sining police provincial director, no, after kapon nga nagpatigayon sa turnover of command, no, dito iya sa may Police Regional Office 6 sa may Camp Martin Delgado. Syudad ya sa Iloilo. Actually, 4 hapon ka mga provincial director sa Western Visayas ang nagpatigayon sa turnover of command. Lakip na dire para iya sa probinsya sa Negros Occidental in the person of Police Colonel Leo Pamitan Mumupons, no? Halin siya sa Campo Crame. Actually, Mumupons kay nasa hapon nag-courtesy call si Colonel Pamitan, no, sa kay Governor Lacson, no, sa agaton kadto si Gob nga ti nakapaschedule di siya pro sa hapon pay nagtigayon kay ng courtesy call, no. Sabayan sa kay former provincial director Police Colonel Romeo Palge, based no sa kay Governor Lacson, impressed man siya, no, sa naging performance ni former provincial director Colonel Romeo Palge. Bangod sa iya sinipag tiner diri sa probinsya. Actually, duwa ka mga award, no? Isa diri nag-best provincial police office ang NOCPO sa bilog ng Western Visayas. Nga dito makita nga pinagalaom si Governor Lacson nga malabot siya man, no, ang ekspektasyon ang ginapaabot man nga serbisyo para ya sa mga pumulo sa Negros Occidental, particularmente Bumpons, ang pag-maintinar, no, sa peace and order, no, dari iya sa probinsya. Kaya ni Governor Lacson sa bag-o naton karon nga Police Provincial Director. You know, our provincial NOCPO has been adjudged the best performing provincial station, no? Not only once, I think twice, no? So definitely we're very happy naman with his performance, and I liked it that he was very close to the Lord, no? He always mentions, no, that guidance from the Lord, no? So I'm very happy and I wished him well. I hope that the PNP can give him a new assignment as part of his career build-up, no? Pamitan, Colonel Leo Pamitan. First of all, that we will have a peaceful election, no? I think that should be the priority, and of course, to maintain, peace and order here in the province. That should always be the priority of our provincial directors of PNP.
Bawang pa sa Malta. So kuan niya, why ni dayon niya kay sa konsundon tagid niya insakto ko proseso bumbo dinis. Tagaan pa niya nominee mo. So at least 5 nominees si Governor Bong Lacson sa Campo Crame or sa regional office para nga magpili siya. So galing kay ti subong daw special assignment ini kay because sa election. Correct, bumpo sakto na, no? Sa normal nga proseso, dumera pa na, may mga recommendations pa na, nga mapili aton gobernador-elect plus sa aton nga mga mayors. Sa sakto lang bubo din sa pili-pili, mas pili ang taya ang kuan ang taga Negros Occidental na gini or taga Bacolod nga mo ning assign sa aton Correct sakto na bumpons. Galing kiti siguro sa parts ng PNP, may mga aram na sila gina criteria no? Ginasunod man, pero depende. Kiti wala kabalo basi blaya may mga dugang pa or basi wait kabalo may mga ara pagayjar shuffling matabo bumpons kiti pila subong January, February, March, April, May, almost 4 months. Eleksyon naman kita bumpos, pati gabay pa kay katikon na siya gapon magapabilin sa eleksyon, pag ko ba after election lain naman ako, mabago naman aton nga provincial director, pati so far subong mo na impitasyon ni Governor Lacson nga ti ma-maintain ang peace and order sa probinsya, gamangin peaceful and orderly ang aton diring eleksyon sa Negros Occidental. So far kini bumpos mangkot mo ginasigop kon may mga areas of concern diri sa probinsya kay damlag danagwa may ginalantaw nga base na ining banwa sa Moses Padilla pati suno kay Governor Lacson gito mo may nabaton nga report ikan sa PNP or sa Army nga may mga ara na natumod nga mga areas of concern diri sa Negros Occidental regarding sa upcoming naton yang national kag local election po so hindi magid gani kinit yung mga political rivalry sa probinsya kati so mabalaan ta sa mga banwa ka syudad mga arrange sa mga gani bumupons ang mga nagapapili mostly mga re-electionist na lang na way magid sing dragko nga mga political individual nga nagsumpungan na iti kumara giman sa pila ka mabanwa kag syudad distrito mga kilala man nga mga politiko na proti babalaan tayo samtang naglapit ang piniliay kung ano mangin sinreport so far bumupuan ang PNP kag Army wala pa man nakapagwagid officially sa masiling nga mga lugar. May GPCC na sa di ba? Joint Provincial Peace and Order Council. Though, kuha na kayo pupos, sige, sidong dumanaw sa ligad nga Disyembre, naka-interview kita kay sa aton sa 3rd Brigade Commander Blanc, kajira pa sa Porte, nga dumera sila monthly, nga meeting, PNP, Armed Forces, aton nga Comelec, kag ang aton nga local government, provincial government naton every month daw may mga assessment sila ginahimo mga preparasyon nila plano kag siyempre assessment kung may mga ara nag-exister nga mga private armed groups, private armies kung may mga lugar nga potential nga maging areas of concern. Puti so far subong daw pa man nakagwagid mas natabi officially nga mo nga lugar kay kung kita mag-monitor bumpos lingko mo na blang daw halos arrange naman lang ang mga nagapapili karon nga mga alkalde kay siling ko mga majority mga re-electionist bumupons. Sa piyakabahin sa pagpungko naman sa aton bag-ong provincial Comelec supervisor ako sa provincial head sa aton Comelec talos kay Attorney Ayan Ananor yang gapot na report naman nga mga bulos siya ang bag-o naton karon nga pa provincial election officer si Attorney Roberto Salazar from province of Aklan Bumupons. So as ekspektasyon na si gobernador actually si Attorney Roberto Salazar way pa nagka-physical kay Gov Lacson sa aton mga pagpamangkot kay na doon naka-schedule doon nagka-panmaso ko nagka
palabot naman sila sang sining mensahe nga magpatigay man sa courtesy call no dus kay Governor Lacson. So mo man po expectation ni Gov Lacson sa bago natong provincial election officer nga ti gabay pa no nga ma-maintain man no ang sa karon nga sitwasyon naton nga mangin tayo yon man no kag hindi man mag problema ang aton siniyang eleksyon no diri iya sa probinsya no sa Negros Occidental sa part ni Attorney Ayan Ananoria no kay Gov Lacson do sa malipot siya malang din nga pagdating sa probinsya do way man problema no okay man kay si Attorney Ananoria Negrosanom na mo di man malayo dre no kag sinaton ti Wilbers naman siya no diri sa Negros to tiba tayo si Attorney Salazar kaya from Aklan ni siya. Ilonggo man ay man problema ni kay Ilonggo man siya Salazar. Dotes do Senado yung mga diguro aton nga probinsya sa Negros Occidental kati may media man siya sa mga political senaryo. Amo man na yung mga Comelec officer bisan diin lang na. Kaya mga pulis man? Oo, tsakto na. Part na sila sining serbisyo, especially kung official ka na yati. Hindi kaya ka hindi ka makadeny sa transfer order. Kung hindi kaya boys ang pamunuan, sundon mo ganyan. Kaya part ina sa imo sining trabaho, part sa imo sining asignasyon, nga bisatiin ka malang. No? Pero importante bumpos Ilonggo. No? Sa Japon, no? Ang aridri boys aton sining probinsya sa Negros Occidental. Liwat ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. I think this is again the usual policy of COMELEC. Come election, there's a reshuffling of COMELEC heads in all provinces, and even he was transferred to Iloilo. I think our new COMELEC officers coming from Aklan, we can always work with any. The same thing, he has to assure that there will be a peaceful, honest, orderly election. Mula na mamala ang ekspektasyon niya, way naman iba na ma-maintain lang nga matayo yun ato sining election no diri sa probinsya sa Negros. Probably no within this week or basi buwas na magka-courtesy call naman si Attorney Salazar na sa kay Governor Eugenio Bong Lacson no sa pila pa ginato ni mga opisyalis sang probinsya Bumbopon. So may paabot kita Bumbopon no kay may question kita nabatan base sa pila ka mga highly urbanized city diri sa Western Visayas base may upcoming pa na nga mga reshuffling man no, sa mga election officer naton especially sa Bacolod iti Desa Negros mo ning isa sa mga highly organized naton kundi kasi Western Visayas do nig Bacolod magno kag Iloilo ang mga mabayluhanay naman kaya mo man duwa ka mga highly organized naton sa Western Visayas bumpon sa lokal sa mga banwa kag syudad espektaron man no kay base may ara man bumpos nga upcoming man mga pag baylo-baylo no sa mga city or municipality election officer. Gani daw pila man na maka nga ati ang Negros Occidental bumbo dinis hindi madula nga may ara at spot. Gani last election 2019 may ara galing kay tibong po sang 2019 balanta naman ang mainit to ang kuan ang Moses Padilla. Di ba mo tong may mga insidente to sa mga pinatsanay pagpangambos. Ngati mismo gani Presidente Duterte nagkadtugid to mo kag ariglar to sa senaryo. After sa to sang 2019 election so far daw wala naman kita ba monitor no nga mas may mga insidente pa nagluntad nga maangot aton sa pamulitika diri sa probinsya sa Negros kay sa damlag pa kanang interview ta sa kay Colonel o General Pasaporte nga singati so far ang Moises Padilla do nagbalik naman kuno sa normal nga sitwasyon based assessment nila after sa 2019 nga eleksyon sa Norte bumpos do sa una da sa first district so buti do ay naman
Doon nagkolokalma naman sa south sa Chicks area. So parte sa Chicks area daw mga kandidato sa local do halos mga re-electionist malang. Ang sa 5th district lang kido damo gidang nag-enkwentranay sa pila ka banwa kag of course sa bahin sa congressman munang damo nga mga enkwentranay the rest sa ibang nga distrito sa ibang banwa kay syudad sa duwa malang nagabongguanay nga mayor daw hindi magdadalag ko ang mga enkwentro sa mga request nga mayor. So far ko tanaw na ton daw so far hindi maging mainit ang mga politika karon diri sa Negros Occidental. Kahit bantayan ta pa kiti ay pa man kasugod ang campaign period magsugod natin mabalaan na kung anong senaryo mainit kidblang bungguanay especially sa mga supporter sa mga timbang politika kung daw wala magitbugat ang mga nagapapili nga mga politiko. So hindi mo na maka-create kid mong post sa siniton nga intense nga political rivalry Bombo Punch. So muna pila ka mga update naton nga mga balita gikan niya sa Kapitolyo Provincial kay ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Ang balita naman na nagigikan sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na. Nakaligad sa tak ng alas 8. Dirman sa ato sa iyang palatuntunan. Sige, ate, bagong aton nga Provincial Director sa persona ni Police Colonel Leo Pamintan. Ang aton nga kwandra nga Comelec Provincial Supervisor baguman so di makabanan so ini mga changes gina-expectar tanan ni kamatabo ini ti ang local Comelec panato sa city posible nga basi sa Iluhon man kay aton Comelec subong diri sa region sa probinsya Attorney Roberto A. Salazar from Aklan. Sang una, tumdaman ta last 2019, daw mo ni sa attorney Ananoria diya sa aton, and then last 2016, daw si attorney Will Arsenio. Subong dito niya sa Kalibo naman siya mo, so city niya, sang Aklan, ang Kalibo. So, ti mo ni siya, mga kabanan, So, kag ti sa kapulisan na to, ng concern ta naman dira, or the best ang aton nga pag-identify sa mga gray areas when we say gray areas sa mga may intense political rivalry, may mga presensya sa armado nga grupo or rebelde nga grupo nga amo ang isa sa mga rason nga posible may declaration sa failure of election or i-delayed ang election hindi madayon because ani. So ang Negros Occidental nga madula kay as far as insurgency is concerned sa probinsya sa Negros Occidental medyo kuan pagkikita although jutay na lang gid ni sila so far nga mga rebelde pero ti ko kisado ka lutsan pa ang aton nga mga militar angot sa sining nasabit iya makabaran nga mga nga mga enkwentro kalanabo diya man sa aton. Sayo laton ta na kag sa AFP kay sa PNP sa Comelec ang joint provincial Peace and Security Coordinating Council meeting basta nga nagahilapit ang aton sining nga election. Sige, 32 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Sa aton nga pala ito, tradisyon na lang, si Bombol Yani Zil Minardo. Kung sa sari report niya mga kabay, kay kainagin sulod to ang puluyan ni nga ginarentahan sa leader sa Aki Quadra Robbery Group. Aki Quadra Robbery Group, yung mga kabaran nga si Arnold Aki Quadra. So, may mga utod kita nga reklamo nga ti kinawatan sila ni Aki Quadra. So and then may ara pagid sang grabe ang mga recovery, mga sapatos may generator to
no? Damo lang, no? So pero to kay nang nagreklamo to kuno kuang TV niya. Daw why man to kuno ang TV sa puloy-an nga ginarintahan niya, basi na baligya na to ya. Timulaan naton, no? Makabaran sang tinagdan sa nga Sabado ang ining nagkalamatay, apat gid, no? Ang nagkalamatay sa tiligtan sa iyang Sabado, no? So ini matapos ngati gid pangluthang duha sa Barangay Blumentritt, sa Banwa Somorsa, isa diri sa Barangay Villamonte, kay isa man dito sa siyudad sa Bago. So mga leader gid ini, no, sang Aki Quadra, akon mga leader kag miyembro sa Aki Quadra Robbery Group. Si Aki Quadra Arnold yan sa Puan sa Barangay Villamonte, no, nga may luthang man sa lawas. Agi sang lutang rason sang iyang kamatayon. Matano ginang assessment sa diri, no? Ano gina marapang kuha didto sa area sa balay nga ginarintahan sini sang dasabit iyaga leader, no, sa Aki Quadra Robbery Group. Sekta si Bombo Lian ni Sir Menardo, interview sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 7. Babolian, sa report, please come in. Yes, Bombo Fonts. So, ginapadulungan natin kagina ang Police Station 7 na Bombo Fonts. Ang gabi lang nag-itemize na sila pa nag-inventory. Ini ang mga kapulisan, no, dito sa may Police Station 7. Kung sa diin nakita natin dito ang madamo man nga items nga na-retrieve. Ini sa ginaarkilahan nga balay sang Aki Quadra Robbery Group kung hold up group Bombo Fonts. So, nakita natin dito nga mayara mga pares sang sapatos, color gray, mga branded. Ini Bombo Fonts. So, may puti, may gray, may pula nga mga sapatos. May ara man aircon na Bombo Fonts, may mga box o kono toolbox kit ini Bombo Fonts, may mga pinggan, no, nga mga Pyrex ini guro Bombo Fonts, no, kung aton nga makita may attache case nga wala pa ni nabuksan sa nga pulis kung ano ini ang unad. Ang kalabanan sini may mga bag man kita nga makita dito kag mga leather shoes ni Bombo Fonts. Ang toolbox kit ni may mga unod ini nga screwdriver, may mga pliers kag iban pa nga mga kagamitan, no, sa pagapang panday sini Bombo Fonts. May mga screw kaga kadamo ng gid Bombo Fonts. Ini ang na-retrieve kag na-recover dito sa Police Station 7 kaupod kag gina dito sa Police Station 3, 4 kaga 6, no, which is may mga blatter report dito Bombo Fonts na kung sa diin, no, na dala sa pagapangawatay dito sa Aki Quadra Group, no. So Bombo Fonts, no, ato nang luyag nga ipaihibalo sini sa so ginarespeto sa gid ini ang himata sang mga nagkalamatay, no, kaning kiti amo ni syempre so kinahanglan tagid ini nga usisaon man ining na biktima man sa nga pagapangawat bala Bombo Fonts, no. So may mga pipila dito nga nagakadto na nga mga individual para i-confirma kung ilagid man inibala ang mga belongings. Pero sa yan kining balay niya niliwat ang inarkilahan niya? Yes, sa Villa Home. Villa Home. Alegre, yes. Okay, no? So, ito kadako magaling nga balay ni, no? Yes, correct yun, Bombo Fonts. No, sa kadako na ni Sugin turnover na inikagina sa Police Station 7, mano, ang panimalay sa pamilya. Sinikiti natapos dito. Ato, pero may ara item. So, pila kuno gani ni silang ga-star dire? Sa Bombo Fonts, ang nag-star dire itong pakaisa nga raffles bala, no? Pero sunod gali sa nakwata nga information nga may gapanginwala ang iban sa sinikahimata nga wala iniya star si Aki Quadra o kung nagkisita lang ni siya sang time to magin na abduct sila Bombo Fonts. Okay, no? So, pilang arkila niya nila? So, Bombo Fonts, wala ini na amit lang na kung pila ang arkila nila. Pero siguro sa mo ni kadako balay ni mang dubo sa 5,000 ni siguro? Yes. Amo gid Bombo Fonts kiti sa apartment lang gani nga ikaw lang isa naga-3,000 na sobra ini ang imong arkilado, no, ilabi pang iding ara sa isa ka subdivision, so medyo madako-dako gin man guro sini ang ilang renta sa isa ka balay. Yes, Bombo Fonts, so amo to, no, gin-itemize ini kag gin-inventory kag kung may magkadto lang dito, no, kapanabagan man si Police Captain Elmer Bonilla nga kung may mga nadulaan ni balasang mga items o mga gamit sa ilang mga panimalay, so pwede gid sila sa kadto sa pinakamalapit nga istasyon sa nga kapulisan kag magpa-blatter sila kay samtang ari pa ni ang mga items dira kung may court order na ni nga pwede na bala mapausisa o kung mapakumpirmar sa isa ka individual kung iyagin man ang gamit
kung may court order na nga ipanghatag ni ako ni pangbalik, so pwede naman ini mamatamat pambalik sa kapulisan Bombo Falls. Yes, sa Bombo Falls, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Turnover naton sa pamilya tong Ilabalay. Ginbitaran taman ang barangay, ang ilang kagawad ka kapitan, presensya sa media kag sa pulisan para patas ang aton dito pag-imbestigar kag pag-confiscate sa mga stolen nga mga items ato dito sa area. So sini nga po nakabalik diri ang mga atong kapulisan dala ni mga stolen items nga subject ni sa mga robbery, akyat bahay gang sining mga nagkanamatay nga mga suspitsado, no? So nag-ari di subong sa kwan sa station ng aton nga complainant. So gina-itemize ni sang aton nga investigator in case para ma-turn over dito sa respective owner, no? Nagdalon dito mismo sa station kung sa diin natabuin ni siyang pagpangawat. And then suno sa mga biktima, after ni ma-turn over sa ila, ma-file niya sa appropriate cases sa mga suspect involved sa sininga krimen. So sir, paano nyo na-confirm nga ining na-retrieve nyo nga mga items is yung kawat din isang apat sir sa biktima? Kasi siyempre may nakita ta dito sa Ilabalay nga amo ning items galing naptalan dito. So gin pabilin ta lang daanay kag gin panawagan ta sa different station 1 to 10 kung sinong may mga robbery akyat bahay nga naghanabo, coordinate diri sa station 7 kag during sang pag-inventory kapag uli bla turnover sining balay sa mga biktima makita nila. So kagina nakita to sa mga victims sa pagpangawat ang ila mismo personally nila identify rin ni mga gamit nga ila ni. So subong sir ang na-retrieve ni nga mga items is ano na di ang inyong himuon sir? Subong ina inventory to sa aton investigador. After niyang ma-inventory sa nagkalain-lain nga tag-iya, i-turn over ni sa ilabalik. Ang aton recording na ni kay ini siya nga mga insidente nagkaranabo sa different station, station 4, station 6, kag station number 3. So kagina may ara pag ito nagkadto nga mga personalidad, but na ko nakahingagaw sila. Pero panawagan naton kung miyara dira nga mga biktima pareho sini nga mga insidente, coordinate na kamo sa inyong station kung sa diin ni siya nahanabo kag sa ila investigator kay base ma-retrieve tan naton ibang nga mga Bombo Falls, so ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla na batian nato nung inventory na ini sila itemize sa Bombo Falls sa ila sining nga na-retrieve nga mga kagamitan. Okay. Bombo Falls, para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombolyan ni Zil Minardo. Ano pinaka-latest nga update, no? Katahom sang balay, no? Nga ginarkilahan din nila, no? So, ibagay, sa ining sa ining kadakon sa balay, magdubo sa 5,000 no, ang presyo sa ni kada bulan. So pilak bulan kontratas ni, no, naman na bla. So do ko sa din mata kapati ti ila naman yang ila naman yang kadiskarte. Pero ti ano mo na kay may ginagrabyo sa sila nga mga tawo, no, may ginahalitan sila yang mga tawo. O ti ko isa do hindi man naton mapasensya. No, hindi man naton mapasensya. No, sa din makabaining mga kasaslo sa kanunang karanabo sa ila. No, so pero tayo mo lang nga aton, no. So bisan pang nagkalamatay na ni sila, so tagaan taman ni hustisya, no, ang ila sining kamatayon kay ti until now daw ay pagidya sang suspect, no. Wala pagid sang suspect, no, nga natumod ang aton sa nga mga kapulisan sa konsino, no, ang mga responsable, no, sa pagpamatay sa ila. Imagine sa Sabado, no, 4 gid, no, ka mga persona, no, ang nagkarmatay tina gin pangunahan, no, sang ila sining leader, no, ang leader gid sang Aki Quadra Robbery Group, no, nga si Arnold Aki Quadra, no, ang
napatay, no? So dahil alas 6:30 na sapuan ang bangkay sang magpagaisa pagit, no, nga si John Del Raffles kag Lionel Raffles Jr. No, sito sa tunga sang dalan sa kampo sa tubo sa Sitio Lango, Barangay Blumentritt sa Banwa Samorsia. No, so ini sila ang nakabaklid kay may mga igo sang tiro sa nagkananan nga parte sang lawas. Anay sa uliti na sa puan man, no, ni mga kabran si isa pagidbla, no, nga alias na to gani ang nakilala, pero sang ulihi, no, ini siya ang na-identify man, no, ang ining nasambit iya nga persona, no. Ti apat, no, sa isa ka adlaw, no, apat ang mga kalamatay, no, gaging panglutang. So kasi libog man ang ulo ta, no, kung balati sino, no, ang responsable, no, sang sining pagpanglutang. Mayo ang tinutuyo, no, sa diketi bagay kung isa makambal ka mga pabugat na gigani na sa no, sa susyudad ta, no, ining mga madadlog bala nga dakpon ng mga suspetsado, gwa sulod man lang obragin ila sa prisuhan. O, di ba? No, madakpan, mapriso, o makagwa man Japon. Amo ni problema kay sa mga utod na ton, no, nang ikuan ba? O disididuhan nyo, si alias Kuganto, no? Sa ulitin na identify man to siya. No? So disididuhan nyo nga filean yung isang kaso, no? Kaya hindi na pwede yan nga mareklamo ka mo, kaya mo gining nabatian naton kaysa sa aton nga mga kapulisan mo, no? Mareklamo, kinawatan, ginhold up, no? So anay nga magalabot na sa punto sang pinalanay sang kaso, no? Daw why na sanggana kay nagalatras nati. Sino pa bi ang sino pa bi ang ma-expectar, no, nga ma-solve ang kaso or ma-filean sa sang kaso, no? So automatic kung ay isang complainant, di lang nga mga pulis ma-file ko isa pulis na lang nag-file, but because kung isa sang kahuyang man sang ebidensya, kiti hindi man mo gid ang tuntuon nga complainant, di man mo na pulis ang gingkawatan, no? Ti nagaka-dismiss. Amo nang isa sa rason kun nga no, nga nagagwa man sila Japon. Ara na sa sulod lipay sila, pero sa Japon gwa sila. No, sa prisuhan kay wala sang interesado ka magpasaka sang kaso. Tuturan nyo ako muna muna ko sa gasadsad man mga batasan sa mga robbery group nga ini, no, mga pabugat sa ato sa susyudad kay wala masari isa nga interesado. 45 minutos na ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. No, wala sa isa interesado sa pag-file gid sang kaso. Sa mapamatbatan gid, no, ang ini nga mga suspetsado. Mga kita sa pila ka mapanumdom, and then wind up kita sa aton nga pagpalagad pagkatapos gid amang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini. Paradyo Bombo. Okay, pabalik na rin sa aton sa ring pagkalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 55 minutos sa Rakaligad sa Takna, alas 8 sa gabi. Ayun kapag dyan po nagapati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Ponce Ilagad, Bombo Ponce Espino. Okay, may pagpumati lang dira gali, no? Sa kay Sir Ben Machon. Wala na hostisya sa ila kamatayon kay ining kamatayon nila sentensya na ini sa ila. Ano may punto man? Di bagay ate nga aton diri mga buhi kita sang matawhay nga wala sang krimen, no? Wala sang insuransiya, kag ti madula mataya sa kalibutan. Nablang sakto sa ato o konsanto sa aton katigulangon bla. Di nga madula kas kalibutan ti matiruhan ka lang sang mga hold upper sa mga snatcher. Okay nang bato ka. Amo na sa kabudlay sa mga kabanan sang sitwasyon subong ti hindi mo na galing makuan hindi mo na galing mapunggan no kay ti because subong actually ang isa ka syudad kung may krimen nga nagakatabo usually isa man sa mga rason nga ginalantaw nato ang kapigaduhon mo. Nebla. No kay kun maayo lang ang programa sang ato sa nga gobyerno sa rin makabanan para sa aton sa rin nga makauturan sa mga pigado, no? Mga kuan gid, no? Mga low profile gid naton nga makauturan puris among the poor, no? So hindi man siguro magalabos punto kung may mga krimen kita diri, no? Nga magaklanabo. Pero galing kay ano mo na ko isa may mga pagbasol man ta sa pila man naton ka mga kauturan dira nga ti balaan na gid nila nga sa kapigaduhon karon sa sitwasyon. Mamata sang damo, no? Hindi mamasaguran. Kung kaisa, dira man ang pagbasol tada, no? Kung intong pigado mo tong damo mata. Pigado nga way suportar bisan pamisti, bisan pagatag sang maayong edukasyon sa kabataan mo hindi mo mahatag, no? Kaya mga manggaranon nga damo yagay kwarta maka pagusto ko anong baklo nila, no? Amo pa to mo yan, may bata tag isa, tag duha ka bilog. No, pero ibanta makauturan nga kiba pigado na gid gani labuot sak dosina gani mo. O tapos babayan malang dao sugoon lang to mang kayo. Di mayo blana, no? So asawahay kamo ya, no? Nagsumpanay kamo da simbahan sa kunano sa judge, sa mayor, no? Civil man o kon church nga wedding or nga pagpakasal, no? Kay ti magupdanay mo sa kalipay kag kasakit.
Tapos hindi tinamuon ang kabataan, no, hindi mamasaguran, tiko isang dinalag ko, madako na lang niya sa kinagawaian nila timupod-upod sa grupo-grupo da, o sa suyop-suyop da, no, maghimo sang krimen, o tiko tidugang pabugat sa ato sa ring sosyudad, no? So, tidin ang mas bugat, no? Sa mga utod nato nga tiway sa insaktong family planning, no? Ukon ang programa sa gobyerno nga ti daw ay nagasininanto kay do matsagan ta subong, no, ang mga politiko lang ang nagamalangaranon, o daw sila lagya ang daw ginhulugan sang langit, no, nga makaangkon sa madamo nga kwarta, makatipon sa damo kwarta, no, kag magmanggaranon, no. So muna bala sa kabudlay ngayon sa kuntani nga ti sa tawo ni ibalik, no, ginabulsa ta. So hindi gina maayo nga ehemplo, no, para sa ato sa nga makutanti kung mag-amo kita ya permi nga hindi matapna ang korupsyon, no, diri sa pungsod Pilipinas, no, why ni sa may magkayuhan sa aton, no, why sang tsansa nga ma-lift naton, no, ang issue sa kapigidhon, no, why sang tsansa, no, nga mapayot ang programa sa ato sa gobyerno, no, kung wala sa maayo nga leader nga igabutang naton dira. Ti anon mo na selected na lang ni subong, no, ang hindi kawat turns, hindi kawati, hindi kauti, no, nga mga leaders naton nga pinamutang mi tuod sa pwesto pero daw hindi mo na ma-expectar, no, ang ilang nga mamanggat nga nagdinamo. Daw mo na pala. Although may good faith man, no, nga nagdamo ang mga nila pero tinibla ko isa sa maswapang nagidbla kag way nakadlok no, bahala ng buwasa. Tala rin ako sa pwesto. Nagasuhan ako sa eleksyon, tibawi-on ko na di. So, mga senaryo sa didimakabanan. So, in order to stop crime, no, diri sa bahin sa aton, sa bahin sa pungsod Pilipinas, no, ayuhon ta, no, i-exercise ta maayo ang poder ta sa pagkabilang leader, no, ipensindi sa tawo, tagaan sa edukasyon ng isa kag isa, no, may mga out of school youth man tagani, may programa magita pero mas kulang pagid, no, ina sa aton. Hindi tapagid matapuran iya makabanan, no, ang kinahanglanon, no. So bisan di ta lang satisfy 100% but bisan pa paano may nakitaan ta lang diya blang nga may ara kita sang pagtinguha, no, nga malampuasan nato masulbar naton. Di gali ka mo nagasinampo-sampo man hindi na ko isa matulpangdan kay mas una pa ang interes sa mga elected officials naton sa pagbulig sa pagbalik sa serbisyo para sa mga pigado naton nga mapumulo. That's why ang krimen, droga, hindi gid madula. Sige, no, so alang sa po naton impot alas 9 ng takna sa gabi sa aton sa ring pagpangalagad. Martes subong nga edisyon diri sa aton sa ring palatuntunan. Petsa 11 sa bulan sang Enero tuig 2022. Martes nga daw sa tuig sang mga Tegre. Sanbay na sa Santos nga Rosario, kaya masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ayo lagad si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Naginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit.
Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato.
Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligay, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus,
Ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunukon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunukon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo.
Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus
Naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy,
kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Martes, pet sa 11 sa bulan sang Enero sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa naga-tune in sa 630 kHz humalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kaga live man kita sa Facebook sa karon no gina-share na naton sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod. Ang link no kung diin kita pwede makalantaw sa aton nga Facebook live. Kag live man kita sa YouTube mga kabombo no saranggid ka mo makalantaw kaga maka-comment sa YouTube kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe.
Sa nagapanguna nga mga balita, ginasuspende ang biyahe sa nga fast craft nga nagalayag Bacolod to Iloilo vice versa bangod madutay ang pasahero nga nagatabok sa magtimba nga isla kasunod sang bag-o nga travel guidelines sa nga Iloilo kag Bacolod City. Suno kaya Frank Carbon ang operator sa nga Wizam Express, isa na kasimana no nga madutay ang nagabiyahe padulong sa syudad sang Iloilo kag vice versa. Nangin maiwat ang pasahero nga nagatabok bangod man sa requirement sa nga vaccination status regardless no kana requirement bala sa nga RT-PCR test nga negative regardless sa nga vaccination status. So kinahanglan man no sang SPAS kasubong man sang valid identification card santo sa ginpagwa nga Executive Order number 1 ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia. Kahapon nagbanto man siya Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mapresentar sa nga negative RT-PCR test result ang mga biyahero nagikan sa Bacolod kag Negros. So magluwas no sa mga pasahero, madamo man nga mga empleyado ang apektado sa paguntat. Amon ang nagalaom sila bala no nga mayara sang ihatag nga assistance ang gobyerno kaangay sa nga livelihood agud nga mabuligan ang mga apektado nga mga empleyado. Wala gid kita naglaom no nga mangin amo na maniliwat ang sitwasyon sang Disyembre do ka positive na sa ato no, hindi positive sa COVID kundi positive ba lang aton nga outlook no, kaya nagaamat-amat na kita balik sa normal. Mapagtapak sang tuig 2022 naglupok na naman ang kaso. Sa aton nga COVID case bulletin subong adlaw 55 ka mga kaso ang nagdugang sa Negros Occidental subong adlaw, samtang 28 naman sa syudad sang Bacolod. Sa Negros no 40 ang locally stranded individual, 14 ang local cases kag isa ang authorized person outside residence o konang apor. Sa Bacolod City, 27 ang local case kag isa ang locally stranded individual. Samtang nagapadayon ang electronic business one-stop shop dito sa may Ayala Malls no, kung sa diin humalin sang nagbukas ini sang Enero 3 at sang tinalikdan nga semana no, masobra naman na 1 week ini nga nagbukas, nagdangat na sa kapin 10,000 ang nagpa-renew sang ila mga business permit. Ang mga opisina para sa renewal no kaga pagkuha sining business permit, clearances, licenses ang nahamtang sa ika-4 nga panalgan sa 4th floor sa nga nasambit nga mall kaga nagbutang man sang table ang kada barangay para sa releasing sa nga barangay clearance. So sa mga maga-renew dira o kung magakuha sa ilang business permit, saranggid kamo nga makapadulong sa 4th floor sa nga Ayala Malls mayara na dano sa nga proseso kag may mga signs man nga magagiya sa inyo kung diin kamo makadto. So tubtob na lamang no sa Enero 20, January 20 ining electronic business one-stop shop sa Ayala Malls kay wala pa man sila advice no, wala pa sila nakabaton sang abiso kung iga-extend ini. So pagkatapos sang Enero 20 kung hindi gid man ini ma-extend, magabalik na sila sa Bacolod Government Center. Kaga nag-offer sila sa karon sang 10% no. So pagkatapos ini kung makabalik na sila sa BGC, hindi na no maka-avail sining 10% discount. Samtang napaidalom na sa inquest proceedings ang 21 anyos nga lalaki nga naglapas sa election gun ban dito sa syudad sang Kabangkalan sang Enero 9 sang gabi. Gininquest na no siya Christopher Gaisen nga residente sa Barangay Urong, Kabangkalan City sa kaso nga paglapas sa COMELEC Resolution 10728 o kon ining COMELEC gun ban bala kaga violasyon sa RA 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Madumduman nga ining si Gaisen no ang nakuhaan sa caliber 38 revolver kaga duha ka mga bladed weapon sa ginparahan sa checkpoint dito sa may Barangay 9 sang nasambit nga syudad. O nagalabaw ang handle sa armas luthang sa bag ni Gaisen kaga wala ini sa may napakita nga dokumento nga lisensyado ang dala sining armas luthang gani ini ang ginaresto. So siya pa lang sa karon ang nadakpan no nga naglapas sa gun ban, buena mano gid. Enero 9 nagsugod na ang election period, so nagsugod naman ang gun ban no, kung sa diin ginadumilian ang pagbitbit kaga pagbiyahe sa mga firearms o kon mga deadly weapons bala sa sagwa sang balay o kon mga negosyo kaga sa tanan nga pampubliko nga lugar humalin Enero 9 tubtob Hunyo 8 tuig 2022. So tubtob pa ini no sa June 8 ini nga implementasyon
sang gun ban. Ang mga exempted ang dapat nga magpresentar sa nga Certificate of Authority nagikan sa Committee on the Ban on Firearms and Security Personnel. Samtang sa mga nakawatan, balano ko na biktima sining Quadra Robbery Group, sarang kamo nga makakoordinate sa mga police stations nga nagasakop sa lugar kung sa diin kamo ginkawatan. Kay kainagin sulod sang kapulisan ining puloy-an ni Arnold Aki Quadra, ang ginatudlo nga leader sa Aki Quadra Robbery Hold-Up Group sa Villa Homes Subdivision. So kaina nagpadulong no ang mga kapulisan, ang mga opisyales ang barangay, mga media, kaga mga nabiktima sining ni Quadra sa iya nga puloy-an, agod nga matumod ko na yara dire ang ilang mga kagamitan. May mga na-recover to nga mga gamit kaina no, may mga rubber shoes, may mga bags to, may toolbox, may attache case, may helmet, may mga appliances, may ato pa ito nga nasulod sa sako. Kaga pila pagid ka mga kagamitan, mga kabombo, so basi nakawatan kamo dira no, kaga posible nga ma-retrieve nyo pang inyong mga gamit, sarang kamo nga makapadulong sa inyong respective police stations, agod nga mag-check yan. Grabe no, apat gid ka miyembro sining Quadra Robbery Group ang nadulaan sang kabuhi sining nga tuig. Kagrabe man nga halit no, ang natugas ang sining nga grupo sa komunidad. Sang Disyembre 31 gani may ginsulod pa sila kuno nga balay kaginkawatan. Do wala gid man no nanugon ang kalabanan ng mga otoridad kay kalabanan sa natabo. Kaya they cause more harm than good diri sa aton nga komunidad. Suno gani sa direktor sa Bacolod City Police Office, madamo sa modus ining Quadra Robbery Group no, kag ang natabo sa ila ang nagapakita lamang kung hindi maayo ang imo nga ginabuhat, magabalik gid ini sa imo. Dugay-dugay aton man checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombol yan ni Zil Minardo tuhoy sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Bacolod Police Station 5 sinigid lamang gab-ino sa Purok Pepsi, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Aton man kuhaon ng statement ni 303rd Brigade Brigadier General Inocencio Pasaporte no, sa pagpatigayon sining Intensified Army PNP kaga COMELEC checkpoint operation kadungan sa pagsugod sa election period sa Enero 9 kaga mga panumduman sa tanan nga mga AFP personnel para sa election period. Sa balita nasyonal, ginpahayag no ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga ang mga unvaccinated individuals nga magagwa sa ilang mga puluyan nga unnecessary man bala ang rason ang hinyoon lamang nga magpauli sila mga puluyan kag indi pag-arestohon. Madumduman nga sang tinalikdan nga simana nagamando si Presidente Rodrigo Duterte sa mga opisyales ng barangay nga hingyoon o kuna manduan ang mga unvaccinated individuals nga magpabilin sa ilang mga puluyan kag kung magpamilit arestohon ang mga ini. So no, kaya Interior Secretary Anyo papulion anay ang mga pumuluyo no amo ining una nila nga tikang no as much as possible istoryahon ng anay papulion anay kaga ang pag-aresto sa nasambit nga mga individual ang last resort na lamang no nila kaga ila ini pagahimuon santo sa layi. Kaya kung natawon ta unconstitutional gin man no ang mando ni presidente kag nakaibalo man ning gobyerno amo na gani nga as much as possible kung madala man lang sa istoryahon ng anay. Last resort na lang gid kuno ining pag-aresto. So far suno sa DILG no nagasunod man ang mga pumuluyo ilabi na didto sa bahin sa National Capital Region. Samtang ginalantaw sa gobyerno nga posible nga i-extend no palawigon o kana idugangan ang paghatag sa primary doses sang COVID vaccine tub-tub sa 4th dose. Suno kaya Vaccine Sar Carlito Galvez Jr. So ining primary doses wala na dinadala ang booster shot no, so ginakonsiderar sa karon sa gobyerno nga palabuton sa 4th dose ang COVID vaccine nga itublok bangod suno kuno sa vaccine expert panel kinahanglan sang kada taho ang 5 ka doses, 5 dose sang bakuna agod nga malabot ang full immunity batok sa virus. Meaning mayara sa 3 o 4 ka mga primary doses kaga ang booster shot amo kuno ang final shot. Ako no, I am not against vaccination. Galing kay do ka sobra naman niya nga 5 ka doses nga itublok sang una ang hambal kung fully vaccinated makabato ang lawas batok sa virus. So may booster shot sa karon dason sa sunod as tahon na gid sa 5. Kag sa karon no kadamo pa sang mga wala pagid nakabaton sang ila mga primary shots bala. Mga nagadua-duha pa nga magpatublok, nagadua-duha pa sa vaccine. Nabudlayan kita gani nga magkumbinsi sa ila nga duha pa lang ka dose. How much more kung 4 tub-tub 5?
Kung madayon gid man kung tani hindi lang pag mandatory, especially sa mga fully vaccinated na bala, sa mga nakabato na sang 2 ka doses kaga booster shot abi, kung may luyag lang yang magpatublok tubtob sa 4 o kung sa 5 ka dose, so sila lang kung tani ang tublokan. So we'll see ginaplanuhan pa malang ni sa national government. Sa balita international, nagpasalig ang Health Ministry sa Cyprus nga wala sang dapat kahangawaan ang mga pumuluyo tuhoy sa ginalagar pagka-detect sang Delta Cron variant, no? Ang ginalantaw kombinasyon sang Delta kaga Omicron variant sang COVID-19, so Delta Cron variant. Una na nga nagambal ang World Health Organization nga lauman gid nga may mga matuhaw nga mga variants kay nagapadayon sa pag-mutate ining virus. Madumduman nga naka-identify sa VNT5 ka mga kaso sa ginalantaw Delta Cron variant sa Cyprus kaga ginpasa sa international database nga nagatrack sang pagbago sang virus sang Enero 7. So suno sa Health Ministry sining Cyprus nga hindi pa dapat pagkahangawaan ang nagagwa ba lang mayara sa Delta Cron variant, no? Kaya hindi pa kuno sigurado kung Delta Cron gid man ang na-detect dito sa Cyprus nga variant kay ginpasa pa ang mga specimen sa United Kingdom kag kinahanglan pa nga maghulat sa 2 ka semana agud nga ma-verify kung Delta Cron gid man ini. So hindi pa sigurado, no, kung Delta Cron gid man ang na-detect kag didto pa lang ini una nga nakitaan sa Cyprus. So nonetheless, no, maskin ano pa nga variant COVID-19 man nagihapon, so padayon lang gid kita sa paghalong, no, sa pagsunod sa mga protocols kag sa pagprotekta man sa aton nga kaugalingon kay kun ginahalungan tang aton nga kaugalingon mga kabombo, ginahalungan ta man ang aton nga pamilya kag ang aton nga komunidad. Kaya kung kapabaya kita abi, no, kaga matapikan kita sang virus, hindi lang kita maapektuhan kay posible nga maglapta pa ini sa aton nga mga upod sa panimalay, no, mga close contacts kag sila ang makalaton man sa iban. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol subong man ang sitwasyon sa karon, no, sa syudad sang Bacolod. Kaya Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi, ang eleksyon na period na nagsugod na sa Enero 9 kag magatapos ini sa Hunyo 8, no, sa tuig subong 2022 sa Bombo Jairi kung sa dino ginabawalan halin Enero 9 ang pagdala sa kon pagbitbit sang armas hang no makamamatay kag kaupod sini pagbawalan man ang pag-avail o pagkuha sang security personnel o kon bodyguard sa Bombo Jai sa panig sang Armed Forces of the Philippines bilang kaupod sinisang Committee on the Ban of Firearms kag Security Concerns, so gingaan ini sila sang ahensya sang Certificate of Authority kung sa diin lahat o kanatanan nga officers kag enlisted personnel exempted ini sa nasambit no nga prohibisyon sa panahon sang eleksyon kung sila may ara no nga masunod. So paghahibalo nato no kung chikero nato ini kung sino ini ang mga exempted na Bombo Jaire. So ang una gid aktibo o kon regular nga kaupod sang AFP o kon miyembro sang Armed Forces of the Philippines kag nagabaton sang o kon sang sweldo no bangod sa ilang nga ginahatag nga serbisyo. Amo na ang una no nga exempted sa prohibisyon na Bombo Jaire. Ang ikaduha, kung hindi consultant, part-time, temporary, contractual, casual job order employee o confidential agent sa idalom sang contract at services sa Bombo Jairo. Bombo Jairi. So ang ikatatlo, nagasuksok sa uniforme, no, ang klaro kag makita ang pangalan, ang ranggo kag may valid nga Armed Forces of the Philippines identification o kon ID. So ang ikaapat, naga-perform sa ilang obra o kon ara sa ilang obra pakadto o kon papuli sa ilang panimalay, barak o kon station na Bombo Jairi, no? Kag silang no magadala kag magabitbit sang armas na tang kung nakasuksok sila sang ilang civilian kag kung bayo nga naga-perform sang lawful intelligence or counter-intelligence gathering activities. Yara sa operasyon nga may kaug-akon kangtanan sa nasyonalidad, no, kana sa pambansang seguridad kaga sa iban pang kasubong sa lehitimo no covered security operations nga nagakinanglan sang usog o kon ilang hugot
nga operational security kaga personal security reason sa Bombo Jairi. So may ara man o na may dala ako na bit-bit nga mga masunod nga dokumento kaga valid sa sulod sang eleksyon na period para sa government issued nga arma sa Bombo Jairi. So kinanglan sang letter order o kana mission order amo ng LO o kan MO kaga property acknowledgement receipt o kana PAR Bombo Jairi acknowledgement receipt equipment o kon ARE no kinanglan ina sa mga AFP kung sila magdala armas luthang Bombo Jairi kung naka-civilian sila kaga miskan pa naka-uniforme sila Bombo Jairi no. So kaga kinanglan man para sa mga personal nila sining nga mga armas luthang kinanglan man sa gihapon sang license to own o kon mission order o kon nga tawag naton nga MO kag certificate of firearms registration o kon CRF permit to carry firearms outside of residence o kon na PPCFOR ni nga ginatawag Bombo Jairi kaga amo magyapon ng LO kag MO sini no. So pwede lang ini sila magdala o kon magbitbit hanggang 2 baril o kon duwa ka armas sini Bombo Jairi isa tugtog duwa lang ini kung ini kaupod sa AFP firearms inventory list halin sa OJ4 Bombo Jairi no para man sa hibalo sining tanan sa Armed Forces of the Philippines ang tanan nga nahambal nato na Bombo Jairi amo ini sa ang pagsulunda no nga gina pahalinton sini sa AFP para sa mga AFP personnel during sa election period Bombo Jairi. So dapat mapresentar gyud sila galigi hapon Bombo Bombo Liani no sa certificate of authority apisar nga exempted sila sining gun ban. So medyo masaligan taman Bombo Liani no ini nga AFP nga na-train man sila bala no nga hindi pag-iabusaron ang ilang mga armas ilabi na nga may ginapatuman sa karon no nga COMELEC gun ban. Yes, correct kada Bombo Jairi kay ang una sinino nga naga-promote bala sang ginatawag naton nga peace and order. So ara gid sa uniform personnel no hindi lamang ini sa bahin sang AFP kasubong man na Bombo Jairi sa PNP no kag sa iban pagin nga mga armed personnel diri sa may bugos Pilipinas ila binagid diri sa aton sa may Western Visayas Bombo Jairi no kung sa diin kung kakista kaluyan sa Bombo Jairi nga naghilapit ini ang election period na wala pagid sa may nabalitaan kita nga mga kinagamong no nga nagakalatabo sa parties sini sa nga both parties nga nagapadalagan balang nga mga politiko. So kabay pa nga padayon ini ang kalinungan diri sa bugos nga Western Visayas biskan pa sa subong nga Bombo Jairi may mga pipila na ka mga areas nga do ka hotspot bala nga gina-consider pero chikeron na nato na Bombo Jairi kung sa subong bala okay pa dira ang mga areas so kung may mga nagkalatabo na so kabay pa Bombo Jairi no amo lang nato nga ginahingyo man nga wala lang gid sang may malain nga matabo o nakatawhayan lang gid sini sa bugos nga election period Bombo Jairi. Amo gani Bombo Liani no kaga ginadumilian mga daan sa karon ng pagtipon-tipon bala pisar nga nagahilapit ang eleksyon bangod sining COVID-19 so isa man siguro sa mga nakakontribute sa kalinong man sa nagahilapit nga eleksyon is bangod ang virus no ang pandemic pagid nga aton ginapangatubang. Yes, correct kada Bombo Jairi hindi kay sa subong no 2022 Enero pa lang kita sa subong so damo pa kita sang tubangon dito nga mga pagtilaw Bombo Jairi. So nakayanan sa ang 2021 kabay pa malampuasan taman ang 2022 Bombo Jairi kung sa diin makita naton daw base mas grabe pagid subong ang aton nga pagtilaw nga maaguman sa aton nga pagpangabuhi diri kiti sa subong gani Bombo Jairi dugamat amat naman taas ini ang COVID cases. So ang ginatawag bala Bombo Jairi nga pag panilag kaga pag disiplina gid sa kaugalingon naton no so dapat gina nga ipatuman sang kada isa Bombo Jairi. Correct Bombo Liani no abi gani naton Bombo Liani 2022 bala no do ka fresh start kay sang December Bombo Liani nagamatamat na kita halog no pero wala gid sang may naglaom nga amuning matabo sa una pa lang gid nga bulan sang tuig 2022 do nagbalik na naman kita sang sa hugot nga mga protocols. Correct kada Bombo Jairi kay isang Disyembre gani no ato na kitan o ko nato na checkar nga do nagpakampante gid ini ang mga kauturan naton nga dapat tani na sa naghalog-halog na kita no nagapahimuno nanay sa panimalay galing kay
biskan mga pamatanon gani mga bata nga duwa ka tuig nagadlagan-lagan na yan sa mall nga supposed to be dapat mo Jerry wala anay gintugtan gid no nga mag tama gid bala ka halog gid ka tama nga biskan mga pamatanon o kon mga gagmay pa nga bata ara naganilay-layaw so ara gid sa aton yapon ang pagdisiplina sini sa aton kaugalingon Bombo Jerry. Yan sa Bombo Jerry sa dugang pagin naton nga balita no ang Army, ang Philippine National Police kag POMELEC nagin-ensure gini ang proper enforcement sa nga checkpoints on gun ban na period ang may gani sa nasambit sa kagina nagsugod na sa January 9 kung maga-end ini sa June 8, 2022 matapos ini ang eleksyon na Bombo Jerry kung sa diin ang 303rd Infantry Brigade, ang 3rd Infantry Division, Philippine Army nag-deploy na sa mga tropa no together with the Philippine National Police counterparts to effect the nationwide gun ban Bombo Jerry in coordination sa local COMELEC diri sa Negros Island sa nga January 9, 2022 no sa adlaw ina nga Domingo gino. Pursuant to COMELEC Resolution number 10728 Bombo Jerry, ang PNP na naga-suspended ini sa nga validity of all permits to carry firearms outside of residence o kana PTCFOR issued to licensed firearms holders o kon sa mga juridical entities and members of a government law enforcement agencies. Samtang Bombo Jerry may ara lang gid no na sambit atong kagina nga may mga exempted ini ang pagdala sang o kung pag-carry sang firearms. Wala isa natin do ang Armed Forces of the Philippines sa Bombo Jerry pero may dapat man sila gyapon nga i-present nga mga documents no sa naga-check sini. So ang checkpoint operations gina-conduct sa mga strategic locations no to strictly implement ini nationwide ang prohibition ini sa nga pag-carry sa nga firearms o kung pagdala Bombo Jerry unauthorized sa mga unauthorized individual sa Negros Island naga effectivity sinigani Bombo Jerry sa nga 12 a.m. sito sa nga January 9 no so nagapahayag mandrigani sa nga statement si Brigadier General Inocencio Pasaporte Bombo Jerry ang 303rd Brigade Commander no nga nagapanawagan ini sa mga Negrosano na Bombo Jerry nga magkooperar sa local authorities nga naga-conduct sa nga random checkpoint operation nga maging vigilante sila sa tanan nga oras hindi lang nga Bombo Jerry sa pipila lang no kundi sa tanan nga oras Manila maging vigilante ini Bombo Jerry no to prevent lawless o kana elements like NPA at terrorists from taking advantage of the election season. So amo gini Bombo Jerry no maging vigilante sila kahit kung kakisabala no kung naghilapit na gani ang election na madamo sa mga extortion nga nagakalatabo ini sa bahin sang aton nga mga kauturan no nga mga New People's Army so kabay pa Bombo Jerry maintindihan man sang New People's Army subong no hati kadamo na kita sa nga nahambal gani naton nga nalampuasan na naton ang 2021 so kabay pa kalinungan katawhayan nang gisagihapon sa 2022 Bombo Jerry wala naman kita sang iban pa nga ginahinyo no amo lang gina ang gusto naton nga mangin matawhay kay tibaw kabudlay man para sa bahin sini sa nga mga uniform personnel Bombo Jerry kag miskin man sa aton no sa media nga naga-promote kita man sa nga peace and order sa kabilog diri nga Negros kag Western Visayas Bombo Jerry. Amo gani Bombo bombolyanin nyo kaya sa karon nagapatigayon man sa nga mga checkpoints bala ining ang aton nga mga kapulisan bala Bombolyani kaga didto sa syudad sang Kabangkalan amo gito siya ang buwan namano nga nadakpan wala pa gid siya kuno Bombolyani sa may pakita nga dokumento sa armas lutha nga iya nga nga nadakpan sa iya so duhagid ka kaso ang iya nga pag-atubangon kay kalabanan man Bombolyani sa mga sa lawayon bala ining mga sibilyan man no kon kaisa bala nga wala nagapamati kapila nagid iwaragwag bala nga may ganban bo nagapadayon paghihapon gina-display pa na Bombolyani ang ilang mga armas. Correct ka na Bombo Jerry no ang hindi taman mambal nga lack of information sila kay kung tanawon ta 21 years old siya Bombo Jerry na for sure may Facebook ina siya may TV sila may radyo so sulit-sulit nga ginapaalinton nga bawal ilabi na sa mga sibilyan ng bala Bombo Jerry no may mga exemption lang o may exempted ilabi na ni ang sabahin sa mga uniform personnel nga mga armed personnel nga nagaubra sa gobyerno nga naga-checkyar sini sa mga checkpoints amoy na mga exempted Bombo Jerry so sabahin gid ini kung wala sila sang certificate
kung hindi, no? Kung matsambahan sila, sorry lang gid, no? Para sa ila sini. Correct mo, Bolyani. So, kabay pa no nga hindi na ni siya madugangan, kagkabay pa. Para sa ginabal mo kaina nga magpadayon gid ang kalinong dere no sa Western Visayas samtang nagahilapit ining May 2022 elections. Correct kada Bombo Jerry, kaya sa bahay sini sa atong nga kapulisan, mga armed forces of the Philippines, no, sa nga AFP, kaga Philippine Army man. So, hindi man ni sila gusto, no, nga may ilinaway o kung may mga tiruhay dira nga nagakalatabo Bombo Jerry, kaya may mga pamilya man ini ang tagsa-tagsa, no, ka mga uniform personnel Bombo Jerry. Bombo Jerry, sa dugang pagin naton nga balita, no, bawo isa naman ni sa lawayon, Bombo Jerry, no? Kay sulit-sulit naman liwat nga ginaremind sinisang kapulisan, no? Ang angot inibala sa illegal nga droga. So sa nga ilang gini Bombo Jerry, may ginpatigayon nga bypass operation ang Police Station 5, no? Spesimente ini ang ilang hepe, si Police Captain John Christopher Masangkay. No, kung sa diin Bombo Jerry, ang bypass operation dito ginpatigayon sa Purok Pepsi, Barangay Bata, Syudad Sang Bacolod, no, sinilang nga gabi, Enero 11, 2022. Kagini ang suspetsado Bombo Jerry ginkilala ini kay Ricky Tambuson kag residente sang nasambit man nga lugar, no. Nakagwa ini siya sa Oktubre 2021 halin sa New Bilibid Prison ini siya sa Muntinlupa, Bombo Jerry. Angot man ini sa kaso, no, sa illegal nga droga nasunog gani sa panaysayon kag ina sa suspetsado man 2 years ni siya sa Negros, tapos ginbalhin siya sa New Bilibid Prison ako sa Muntinlupa. 3 years dito siya nagstay sa Gadlagan, 5 to 6 years ini ang stay niya sa prisuhan until sa recently ni October 2021 nakagwa siya. So kung makagwa ini ang preso bala Bombo Jerry nga angot illegal nga droga, padayon sini sa gihapon ang monitoring sa mga kapulisan, no, kay kung tanawon ta sa mga nag-avail pag ginablas ang plea bargaining so under provisionary, so ginamonitor gina sila sang kapulisan Bombo Jerry until such time nga may alpha ini kon agent ng Police Station 5 nga nakilalan ini ako na balaan di Bombo Jerry nga nagasigi gusto inigyapon ang suspetsado sa isang gabi ilan ni Bombo Jerry no nakuhaan ini siya sang 6.5 grams o kung mayara standard drug price, no, nga more or less 45,000 ini ang suspetsado Bombo Jerry. So kadamo gani sinisang iyang ginawakal kagina nga hindi pa siya mag-ako nga nagaduso siya kaga nagagamit sini. So sa lugar ni kay Police Captain John Christopher Masangkay nga kung may ara siya reklamo, no, so mapay lang siya sa korte sa iyang complaint kahit ato bangon lang man inisang kapulisan Bombo Jerry. Grabe Bombo Liani, no? 5 na siya katuig Bombo Liani nga napriso, wala gyud siya kadudlaan, pila pa lang ni kabulan, nagbalik naman siya sa pagduso. Yes, correct kada Bombo Jerry, no? Kay kung tanaw naton wala man siya obra, no? Dara naman sa kuno sa ilang panimalay sa may Purok Pepsi Barangay Bayaninghan. Kaso Bombo Jerry ang gina-insist gid nga wala na siya yaga kung hindi ini ang nakuha iyang illegal nga droga Bombo Jerry. Bombo Jerry, pamatian bala naton ang dugang pagino nga impormasyon kaya Police Captain John Christopher Masangkay. So ang atong target is Ricky Tambuson, no. Isa siya ka street level individual na at the same time nasa watchlist na siya kaya bago man lang siya nakagwa ng October na with ang iyang case is drug related man, napreso siya if I'm not mistaken 5 to 6 years, no, sa pagkagawa niya sa October. Sige na siya ginamonitor ng tropa sang Bacolod, no, na timing lang na ang alpa namon na ang iya nakatransaksyon, no, among sa ang ginahambal nila kangina ng inaaligar nila nga nadakop. So hindi ta ginapagwa ang itsura sang alpa kay siya nang sa confidential gid na sila na no. So ang we recovered sang about 6.5 grams with the estimated market value of 45,000. So regarding sa ilang mga complaints, no, we are willing to answer in the proper kung di kung di nila ma-complain sila sa amon, masabat kami, no. So we are doing our job in accordance with the law and with proof and evidence
no. So in case any allegation na ang sa family about kasi we are willing to answer. Oh yes sir, amo nang ginaano nila na wala ko nung kami nagpabalo sa barangay. Actually ang operation natin is gina-coordinate natin sa PIDEA and then sa police station where are we going to operate. Like this sa police station 3 naka-coordinate ako kaya Ma'am Vargas sa station commander and then as well sa PIDEA hindi naman tayo bibigyan ng certificate of coordination kung hindi ta coordinated ang operation. Hindi naman pwedeng akulaton ang barangay kag ang media kung ara ng transaction. So ang media kag barangay dira na sila during. So regarding that sir, kung amo na balko kangina sir kung gusto nila mag i-contest ang amo na depende na korte ang ma-determine sina hindi ang aligasyon lang na yata lang nila. Yes sir, sa illegal drugs man. Sa Muntinlupa nasa around October. Oh yes, actually ang tanan na nagawa ng mga preso na nakagawa ginabantayan na sila kay kalabanan da sila gabalik sa ila sa illegal na aktibidades. So timing lang na this year nag-ano siya na timingan siya sa atin through our monitoring din na nagbalikid siya sa pagbibigan. Yes, Bombo Jerry, so nabatean nato ng pahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay. So sa subong Bombo Jerry, ini ang suspitsado yara na nakahulong na sa kapulisan kaga na nakatalanan nga mapasakaan sinisang kaso no angot sa illegal nga droga ako sa pagbayolar sa Republic Act 91665 Bombo Jerry. So luyag na naton ini Bombo Jerry balaklaruhon no sa may tiga palamati naton kag sa mga pumuluyo man nga during sini sa nga conduct sa nga bypass operation so kinanglan gini mag-coordinate sa nga kapulisan diri sa may barangay officials o kon sa barangay nga pagakandak kanila sa nga bypass operation kay kasubong man sa PIDEA Bombo Jerry kay kung sa subong di ba nagpirmahanay na ini ang PIDEA kag ang PNP nga kinanglan ni mag-coordinate sa isa kay kabalo naman kita sa nga natabo sa nga nagliligad Bombo Jerry ni bala no nga nagsumalakay sila no yes so kinanglan gid ini Bombo Jerry kag kung nakahatag naman ang gid ini sa certification bala no akon coordination ini ang PIDEA nga pwede na makakandak sa bypass operation so wala na ina ginahulat sa kapulisan pa ini ang sa bahin sa media kag sa barangay officials no ma-present na sila mag-inventory na upon nag-search ini sang evidences sa may parte sinisang suspetsado Bombo Jerry kay kung kakisamo na bala ang issue man no, sa mga nagatanaw dira sa aton nga live kasubong man sa mga pumuluyo nga palamati no may araya instances man na Bombo Jerry nga present na nga daan ang media kung mag-raid ni no nga ginatawag pero during sang pagkandak na bisag nagabaklanay da ang pusher bayad no kay delikado man ini sa parte sa media kagasubong man sa nga barangay official so amo na ang iklaro sa mga pumuluyo nga taga-palamati naton ning sa mga tuners naton na Bombo Jerry. So nagasunod gid Bombo Liani no ang makapulisan sa due process kung magpatigayon sila sang bypass operation. Yes, correct ka Bombo Jerry kag kung may mga complaint sila dirabe no amo gina disclaim sa ginakong Bombo Jerry pag abot naton niya ara ang evidences no na kung i-search nila may makitaan na sila nga wallet so makitaan na lang nato na Bombo Jerry no nga may wallet dira nga arabi sa bulsa sa nga ginbaybas o kon sa suspitsado pero wala kita kabalo Bombo Jerry sa ilang nga transaksyonan na o kon sa pagabaklanay amo na ang luyag sa klaruhon Bombo Jerry. Sige Bombo Liani, so kamusta dira sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod kag sa pagpanglibot man sa patrol kaina? Yes, sa Bombo Jerry sa pagpanglibot diri nato na sa may syudad sang Bacolod. So katawhay naman Bombo Jerry no sa dalanon so may mga kadamo pa sa private and public vehicles diri nga nilabay-labay kasubong man karami sang tiyempo naton diri sa may syudad sa Bacolod may mga 50 lang ka mga bituon wala gid pala tandaan nga mag-ulan sa Bombo Jerry no katugnaw sang huyop sinisang hangin kay diri sa may parte gani sang Kapitulagon sumadamo pa sang kauturan naton diri nga tambay o kung pula pumahaw ang mga nagaulubra diri sa may isa ka BPO company Bombo Jerry. So katawhay subong kaga malinong diri ang syudad sang Bacolod Bombo Jerry. Sige Bombo Liani, madamo gid nga salamat. Sa Bombo Jerry para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo.
Madamo gid nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 13 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madabong gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok na sa aton nga live stream sa YouTube kaya Sir Elmer Garde, kagaya Sir Roland Canson, maayong gabi, kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik liwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyong ning kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to
find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the